Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Utudri sa DOFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Pizza 9 sa bulan sang Hulyo tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ni mga kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, committee chairmanship sang 12 na Iloilo City Council na finalize na. Councilor Sheena Mabilog, wala gid hatagan sang committee ba? Ang konsihal kag ang vice mayor nag-apilar nga kung tani hatagan man sila sang committee chairmanship. Kay willing man sila kuno nga magbulig. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, pulis nga nasapuan nga dugoon kag wala na sang kabuhi sa sulod sang police station sa panwasang Barotac Nuevo. Ano ba lang latest investigation diri sang kapulisan? Kakibot na lamang sang mga kopdanan sining nasambitan karon iya nga pulis kay ni siya ang nasapuan nga wala na sang kabuhi kag dugoon sa ibabaw nga bahin sang opisina sang Barotac Nuevo PNP. Sa karon ang latest diri tanan nga mga personnel sa Barotac Nuevo PNP ipaidaloman sa investigasyon. Sa iban pagig mga talupang doon kag mga mainit man nga balita nasyonal sa aton man sini nga pagpalayag subong iyang adlaw. Mga Pinoy nga wala sang trabaho nagnubo kuno ang numero. Nagnubo ang numero diri banwa sang mga Pinoy nga wala sang trabaho, wala sang obra sandig diri sa pinakaulihing datos man. Istoryahan na karon sa aton sining pagpangalagad samtang ang pagpatigayon sang pagsalom or pagdive sang aton sining otoridad sa pagpangita sining bangkay sang mga sabungero or bulangero dito iya sa may Taalek natalana na nga magasugod. Sa aton sining mga kulturan will be having latest developments sina karon banwa diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? Hibaloon ta na karon sa aton sining mga kulturan kay pila diri sa aton sining mga kasimanwa ang nagahulatman sa kun ano ang posibilidad sa kun mayara na bala sang development sa nasambitan sini karon iya banwa nga kaso sa pagkanula sa 34 ka mga Pinoy sa tuig 2021, no? Sa aton sini nga mga kabombo ti istoryahan ta na karon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton sa Sirimatinyon 39 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 11 diri karon sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 12 ka mga divers nagikan sa Philippine Navy sa Department of Justice. No, ang formal or ginahulat na lang ang formal sini nga request sang Philippine Navy sa Department of Justice para nga umpisahan ang pagpangita sang mga remains sang mga missing bulangero nga ginapayag sinigin gintagbong dito ya sa may Talek. Sunod rin sa kay Philippine Navy spokesman Captain John Percy Alcos, mga deploy sang 3 ka mga team or 12 technical driver or divers halin sa ila sining Navy SEAL kag magagamit sang underwater drone sa pagsalom
kay saton sining mga kuturan suno pagani sa eksperto posible iyang salumon to kag pangitaon but medyo komplikado katama ang nasambitan sining karon iyang lugar o hilabi pa kon ang environment sang talay kang aton sining pagistoryahan. So gamitan sina diri banwas ang mga underwater drone. Ang Naval Special Operations Command o kon NAVSOCOM ang kilala sa bilang Philippine Navy SEALs ngati amo ning ila sining expertise, no? Expertise ni nila sea, air and land or SEAL, no? Operation sa mga biyan, maga-focus ini sila sa or naka-focus ini sila sa reconnaissance, close combat, demolition, intelligence kag underwater operations. So sila ni karon banwa ang posibleng matukahan sa pagpanigayon sang pagsalom, pag-dive dito kag pagpangita sang possible remains sang 34 ka mga bulangiro. Ginpayag diri sang punuan or magapamuno sa sining tatlo ka mga team nga posibleng maga-dispatch kag mga panigayon sa diving operations para iyang ma-recover, ma-retrieve atong mga tulaan sa mga sabongeros kung diragin man sa talik, ginhaboy or gintagbong sa sandigman sa pahayag ni alias Totoy nga mukro nagaserbe nga whistle blower. Ginako man sa opisyal nga underwater drone ang ila sining paggagamiton agod nga matumod. No, kung may hara paginman bala sang mga nabilin dito nga mga tulaan sining ginapatihan karon iya sang mga missing nga mga bulangiro. Di kay kun manual ni ang pagpatigayon sang diving medyo maburubudlay kag komplikadong sitwasyon. So gamitan ini nila sang underwater drone karon sa aton sining mga kapombo. So bantayan ta kung mangin resulta kay masugod na ang nasambitan sining technical diving but kung si PNP Chief Nicolas Torre III pambalon siling niya may information man kami kung din pagiging panggalubong ang pila ka mga bulangiro di ining mga bulangiro bala ano gin man ang nangin kapalaran sini nila sa aton sining mga kuturan hinaboy gid mamla pinang tagbong gid man ni sila sa Taal Lake or may isa pa gid iya ka lugar nga kung sa diin ini sila ang ginhaboy or gintagbong sa pihak ka bahin na Banwa. 42 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11 diri man sa balatuntunan na bumbuhanay sa udto nagnubo sa ang numero sa mga Pinoy nga wala sang trabaho ang 2.03 million subong nga bulan sa Mayo mas manubo ini sa 2.06 million nga na-record sa tong bulan sa Abril. Ginpahayag karon ni Philippine Statistics Authority o PSA Undersecretary Claire Dennis Amapa nga nagapakita lamang nga mayara sa pagnubo sa 3.9% sa Mayo tuig 2025 ikumparar sa 4.1% sa tong Abril tuig 2025 kag Mayo tuig 2024. Ang services sector ang nakakuha sang pinakadako sining numero nga mayara sa 61.8% kag ginsundan ini sang agrikultura nga 21.1% subong man sa industriya sa iban sining mga industriya nga mayara sa 17.1%. Samtang nagnubo man ang numero sa mga underemployed nga Pinoy, no, yung mayara bala sang nagadugang sini o nagapangita sa nagadugang nga mga trabaho. Yara karon sa 6.60 million lang ka mga underemployed sa aton sini nga mga kabombo sa tong Mayo kag naganubo ini mas manubo ini sa 7.09 sa bulan sang Abril. Parigayon ang survey May 8 to 28 11,083 household ang nangin sample diri man yan or mga biyan sang pagpatigayon man karon sang nasambit sining survey. Ikaw nga nagapamati dira subong, no? Nagapati bala ikaw nga nabuhinan or nagnubo gyud man ang numero sang mga Pinoy nga wala sang trabaho.
Ti isang nagligad sini iya nga mga binulan to do damo man sa mga Pinoy nga wala sini iya nagatrabaho kag nagahangla lamang sa kung sino to ang mga politiko nga nagapalapad sang papel nga mahatagan sila sa trabaho or malista sila sa akap, malista sila sa dunitupad, malista sila sa kundiin dira para nga bisan makapro panilhig lang, no, kag makaplo pa picture why hindi man gani makagwa ang balhas sa ila sining lawas, tiin sigida automatic may ara sila kwarta. Sa aton sining mga kabumbo kag sa karon do amo na ni ang namian kag nag-uso diri sa bahing sa pungsod ng Pilipinas. Wala na iya sang ginasiling nga nagapaninguha nga makatrabaho agud nga mayara sang sige-sige nga source sang kuhaan karon iya para nga matustusan ang pangadlaw-adlaw sang tagsa sinila ka pamilya. Sa aton sining mga kabumbo sa underemployed nagdubo man kuno. Grabe, ni kon matuod ini mas labing Mayo sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Pero kung ini ang daw kasubong iyang press release lamang or parang dayawon lamang ang current administration, hindi naman guro insakto nga ginalimbungan tang mga pumuluyo sa pungsod ng Pilipinas just for the sake nga mangin grandstanding or maggagwapo or papugi points lang ang mabaton sa aton sini nga mga opisyales. Ikaw nga nagapamati na subong, ikaw nga nagalantaw, nagapati ka bala nga nagnubo ginman ang numero sa mga Pinoy nga wala sa nga trabaho. Abi padala ding imo sini nga opinion kay basahon tayo na karon na. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bumbuhan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nagahilapit ng Malanggalio sa aton sinima kultural, Pizza non Tasbong, Pizza 9. Pizza 9. Ti pilaman, 4 kadlaw or napulo na lang kadlaw sa aton sining mga kabumbo. Napulo na lang kadlaw. Mauntat naman ang bilog sining nga pungsod Pilipinas or bilog nga kalibutan. Sa kung ano man ang ila sining nga buluhaton. Kay ngaman, ti si Manny Pacquiao, ang former senador, magapanumbalik sa ibabaw sa nga ring. Sa aton sinima kabumbo para iyang awayon sa patagsang boxing ining bataon nga si Barrios. Sa aton sining mga kabumbo ti July 19 or 20 ining ila sining sambuwa ang duwa. Sa aton sining mga kabumbo ti nagapasalig ang team sang bataon nga boksidor nga perdi ko gani si Ordones sa ugas to nga amo to naglutos kay Manny Pacquiao. Di din nga Jis ka manawag pas Manny Pacquiao sakon. Bataon ako, madasig, may puwersa. Si Manny Pacquiao ti may edad na ni 48 na si Manny Pacquiao. Pero ti sa mga workout diri ni Manny Pacquiao samtang hindi siya naga-training karon sa mga Estados Unidos man. Ginapakita sa gihapon sa pambansang kamao, no, nga wala iya nagakapugday ang iya sining speed kag ang iya sining abilidad sa patag sang boxing. Sa aton sining mga kabumbo, ti amo ni lang ang bali lang mayo sa ibabaw sang ring kon si Barrios lang nagasumbag kay imambal siya nga daog na siya ti ang sumbag ni Manny Pacquiao sa makanto bay. Balantayan man ini sa aton sining iyang mga kabumbo kay tudo ensayo karon ang aton sining pambansang kamao para nga magpanumbalik sa ibabaw sang boxing ring. 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11 diri sa palatuntunan. Bumbuhan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Mga mapinuslanon nga mga executive order karon ang ginapagwa kag ginpang pirmahan ni Mayor Inday Raisa Treñas Chu. Katulad ng ginlamang sang pagpanglimpyo kada Sabado para malikawanta ang mga nanarisari sini nga balatian. Dalaman sang maulanon sining tsimpo kay ti maghambag ka nga July tubtob Setyembre pa ni
maulanon sina dring tsimpo mo. Hambal sa pag-asa. Nimla, 19, tubto, pila pa to? 32, 25. Ka mga posible bagyo ang magatupa, magasulod diri iya sa Philippine Area of Responsibility. So mas maayo na nga may mga pauna kita iya nga mga lihok diri katulad sa nga pagpanglimpyo sa ugsaran tagsa ka Sabado sa bilog sini nga syudad sa nga Iloilo. Kag another pagid sini Banwa iya nga executive order nga ginapirmahan man ni Mayor Inday Raisa Treñas ang paglakip karon sa aton sini iya nga mga kapulisan sa Bayan Traffic Division or sa Iloilo City Police Office nga ini sila ang sara nga maka-implementar sa nga mga ordinansa man diri sa bahin sa syudad sa nga Iloilo, partikularmente ining mga paggalapas sa aton sini pagsulundan sa trapiko. Kay kung hindi ini paghatagan sa nagakigo nga tulupangod sa aton sini nga mga kuturan, kita magyapon sini masufrer sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kung ara na ang aton sini nga mga traffic enforcer from the Iloilo City Transportation and Traffic Management Unit, may ara pagid sa aton sini kapulisan from the Iloilo City Police Office. Mas matagam sini ang mga rito bado sa rawayon kag tunto nga mga driver. Tunto nga mga driver sang pribado, tunto nga mga driver sang pampubliko sini nga mga salakyan. Ang magtihin-tihin kag magsunod gidapat sa aton sini nga mga pagsulundan kag ordinansa, regulasyon sa patag sa trapiko diri sa syudad sa nga Iloilo. Kay kon hindi dakpon gid kamo. Kay kon hindi sa aton sini mga kuturan kuaon inyo sini karon nga mga driver's license kag di dako ni nga huol sa aton sini nga mga kauturan. No, ti mas mayo pa nga kung may no parking sign, hindi gid magparking, no? Kung mga simple and basic nga mga traffic rules and regulations, traffic laws, ti sundan nyo na lang para why na sa nga ano pangasahi isang huol karon kung may mga no left turn, may mga no entry dira or kung ano pa nga mga signages dira sa aton sini nga mga kabombo nga tituman iya kahapos sundon sa aton sini mga kuturan kung ikaw isa ka law-abiding citizen, kung ikaw isa ka kooperatibo, no, or nagakooperar ka bala nga sahi isang driver, motorista. Hindi taman siling mahuwanan ginang dalan dayon, but dako na ini nga kontribusyon para iya madikongest ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kay imagine mo lang bala kung wala iya sa nga may mga nagaparking sa mga no parking areas, ma-maximize pa na sa nga mga salakyan nga nagatraverse sa partikular nga dalan sa aton sini nga mga kabumbo. So may dako sini nga espasyo, makaagi dira, no, madali lang or madasig lang madikongest ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, and then tawhay kita nga makapadulong sa aton sini nga tagsa ka destinasyon pero kung magpadayon sa pagkaritobado, magpadayon sa pagkatunto, no, ang pila ka mga driver diri hindi man tanan, kita mo na ginadako-dako nga no parking sign, parking ka man dagyapon, kita mo na ginada nga para lang inaging partiniser inang espasyo para sa loading and unloading sa mga pasahero. Nagsunod ka man pero ginhimo mo nga mini terminal. May mga no loading, unloading sign man dira. So dapat nato na sundon mga no entry, no left turn, no right turn, no U-turn. Very basic sini nga mga pagsulundan sa trapiko nga kung masunod sini naton, tumanon talang ini, dako na ini nga bagay iya banwa. 40 o kung 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 5, las 11, driman sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Grabe gali ang impormasyon kag mga balita man sa mga imbolbado sini iya nga katapo sa Philippine National Police, no? Sa sining 34 ka mga 34 ka mga bulangiro nga nagkaladula. As per information, di amakon mo may bulanan sila. No, may bulanan sila kuno iya banwa nga ginabaton nagikan sa kung sino man sining tarpulano. Ang bulanan mo bumel mapati kag sa hindi 1 ka milyon. Tiyamakon mo na sa
makahambal ikaw abi bisan anom lang ka bulan, no? Nga pagbato nila sang 1 ka milyon kada bulan may anom na siya ka milyon. Tikon basta kon sobra 1 ka milyon ganing imo sini nga kwarta, ti makabig ka na nga multi-millionaire, di ba? Grabe gali ang mga pulis nino nga involved sa ginapahayag, involved sa kontrobersiya, involved sa sining issue tuhoy sa pagkamising sa 34 ka mga bulangiro kag ginapatihan man, ginapayag man nga sila ang naghikutar sa pagpanglubong or pagpang-pick up or pagpangtagbong sa sining mga bulangiro. Ti ang bulanan sinila 1 milyon. Puwerte, ti ko na mo dako kag may influensya kag kwartahan ng tawo sa likod sa nasambitan sini karon niya nga pagmando nga pangpatsyon o pang tagbong ining mga nasambitan karon nga mga bulangiro. Kag ang latest diri nga pahayag sa aton sini mga kauturan sa DOJ Secretary, hindi lang gali kay Team Alpha ang involvado sila dre, bawbot silingon nga maghambag ka nga hindi lang Team Alpha, damo pa nga team kay may Team Bravo, Charlie and Delta pa kuno. Nga team mga biyan sa sining involvado man sa pagkadula sa 34 ka mga bulangiro. Ti ano ni sila, no? Ining Team Bravo, Team Charlie, Team Alpha. Nga sa diin ni sila, ni sila nga negosyo nga engage sa online na sabong. Tikon amo sini ka mga kauturan, ti ang bantog yang nga may negosyo nga online sabong, atong ang mo. Kung amo hindi lang si atong ang sa likod sa nga online sabong, hindi ko kurong posibilidad nga kung hindi manabi si atong ang basi may iban pagin sini nga dumalag ko man nga mga tawo nga yara sa likod sa pagbando sa paghimo sa 34 ka mga bulangiro. Ti laban-laban medyo dako-dako gro niyang nalastro kontra balaso sining mga bulangiro, no? Sa mga dumalagko man sini nga tawo. That is why nga ginaistoryahan naton ini sila subong kay ini sila ang sagihapon tubtob sa Silimatinon, why pa iya ma-recover, no, ang remains. Tulan, panawagan nga ni isang pamilya siya bisan tulan na lang kag mapat-on lang namon nga iyan isang amon sini nga himata, ti siguro bisan papano mabuhin-buhinan man ang amon sini nga pagpangalisod. Kag ang mga nailo nga pamilya sining 34 ka mga bulangiro ang desidido man niya nga mag-file sa nagakaigo karon nga kaso sa kung sino mamalang dapat sini nga magpanabat dire. Ang pasalig sa Philippine National Police diri Banwa kag sa Department of Justice, mananagot ang dapat na mananagot. Ilang taon ta sini Banwa sa aton sini nga mga kauturan kung ano ang padulungan sining nasambitan karon iya nga kaso batok sa mga ginakabig kag ginatumod nga mga hangkilan, mga maimpluwensya kag kwartahan nga tawo or mga tawo sa likod sa pagkadula sang 34 ka mga bulangiro. Detalye sa iban pa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sini pa pagpalayag sa Bombo Anay Soto inyo bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Patay ang palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide. Ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Yung mga simple nga pagyagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-9 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. target na gawing zero ang contribution para sa PhilHealth sa sandaling gumanda na ang ekonomiya ng ating bansa. Ang bagong Solicitor General naman bukas sa muling pag-aaral sa isyu ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Si Senator Rizal Tiberos formal lang naghain ng kaso sa Department of Justice laban sa ilang kilalang vloggers at ilang mga kasamahan ni dating Senate witness na si Michael Maurilio. Sa police report, abangan po mamaya ang sospek sa nakawan sa plantasyon ng pinya patay matapos makipagbarilan sa gwardiya. 2 kasamahan nito nakatakas sa Maytupi, South Cotabato. At ito naman mga kabombo, isa ang naitala ng casualty bunsod ng pagbaha, partikular dyan sa bahagi ng Las Piñas dahil nga sa tuloy-tuloy ng mga pag-ulan na naranasan mula pa kagabi. Abangan ang mga update mamaya. Sa international news naman, ang hagupit ng Typhoon Dana sa Taiwan nag-iwan na ng 2 katao na nasawi. Mahigit 160 katao naman patuloy pa ring nawawala at pinaghahanap halos 1 linggo na mula nang manalasa ang mapaminsalang mga pagbaha sa Texas, USA. Sa balitang palakasan ng Philippine Sports Commission, tinasa ng monthly stipend para naman sa mga manlalarong Pinoy. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bukas umano ang bagong Solicitor General ng ating bansa na muling balikan at pag-aralan ang usapin ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Maalala mga kabombo, bago pa man ang pagpasok ni Solicitor General Darlene Berberabe ay tumanggi na itong si dating Solicitor General Bernardo Guevara na kumatawan sa Administrasyong Marcos ukol naman sa issue ng International Criminal Court jurisdiction. Kung babalikan ay pinasasagot noon ng Korte Suprema ang Administrasyong Marcos sa petisyon na una nang inihain ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan humihingi sa katastasang hukuman na pumagitna na at pigilan ang pagpapadala sa dating Pangulo sa dahig dun sa bahagi ng Netherlands. Ayon kay Berberabe, nakatakda siyang makipag-usap sa legal team ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang talakayin ang naturang issue. Nais ng bagong Solicitor General na maihanay ang lahat ng mga legal na batayan at tukuyin kung maaaring muling katawanin ng Office of the Solicitor General ng Republika ng Pilipinas sa naturang issue. Git nga ni Berberabe, ang nasabing usapin ang isa sa mga pangunahing pag-aaralan kasama na ang kalihim ng Department of Justice, Office of the Executive Secretary at ang buong legal team ni Pangulong Marcos. Naniniwala rin si Berberabe na bagaman naninindigan noon
si Solicitor General Guevara na hindi nito epektibong madidepensahan ng gobyerno ukol sa bahagi po ng usaping ito ng jurisdiksyon dyan sa International Criminal Court, magagawa pa rin ang kanilang opisina ngayon na mapagtibay ang paninindigan ukol naman sa naturang issue at epektibong may representa ang pamahalaan ng Pilipinas. Naninindigan ng Solicitor General na wala pang specific instruction si Pangulong Marcos para sa kanya sa paghawak ng naturang issue. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Solicitor General Darlene Berberabe. We are also revisiting with reference to some cases that the former Solicitor General made a position that they recused, and I'm going to be meeting with the legal team of the President in order to get an alignment as to whether the OSG can resume representing the Republic of the Philippines in those cases. So that I have to really sit down with the legal team in order to have like one voice and to get the instructions on those cases. Bahagi ang mga pahayag ng bagong Solicitor General na si Darlene Berberabe. Samantala, kaugnay nga po nitong nakalipas na mabibigat na pag-ulan kagabi, malawakang pagbaha po ang naranasan dyan sa may Las Piñas City. Isang casualty po ang naitala sa lungsod. Live mula dyan sa Las Piñas City, nag-uulat si Bombo Bea Piniza. Nalubog sa baha ang ilang mga bahagi ng lungsod ng Las Piñas kagabi matapos sa malakas na pag-ulan at thunderstorms dulot ng habagat. Ilan sa mga lugar na naapektuhan ng baha ay ang malaking bahagi ng Alabang Zapote Road kung saan umapaw ang isang creek dahilan para ma-stranded ang ilang mga motorista sa daan. Kabilang din sa mga binahayang Almanza, Manuyo, CAA, Naga Road, BF Resort Drive, Talon 4, Talon 3 at ang kahabaan ng Marcos Alvarez malapit sa Moonwalk Village, Barangay Talon 5. Ito naman ay nagdulot ng trapiko sa mga pangunahing lansangan. Samantala, ilang mga barangay pa rin ang kasalukuyang lubog sa baha kung saan may mga residente ng piniling lumikas, bunsod nga ng mataas sa pagbaha sa kanilang mga lugar. Kagaya na lamang sa Barangay Pamplona 3 na mayroong higit sa 100 mga pamilya na siyang katumbas na hindi bababa sa 400 mga individual na lumikas mula sa kanilang tahanan at kasalukuyang nasa evacuation center. Ang mga residenteng ito ay mga nagsilika simula pa kagabi at naghihintay pa rin ng hudyat na maaari na silang makabalik sa kanilang mga tahanan. Sa naging pakikipanayam naman ng Bombo Radio sa isa sa mga kagawad sa barangay na si Raiza Reguera, kinumpirma nito na nakapagpaabot naman na ng paunang tulong ang kanilang lokal na pamahalaan sa mga nasasakupan gaya nga kaninang umaga. Nagpahatid sila Bombo Dennis, Bombo Ever ng hot meals para sa mga residente at kasalukuyan ng nagpapaluto pa ng tanghalian para pa dun sa mga residente. Ani Reguera, ang mga evacuees ay mula sa mga main depressed areas sa kanilang barangay na siyang katabi mismo ng umapaw na creek kagabi. Ang mga residente ay mula sa mga lugar ng Batibot Compound, Caimito at mula sa Hernandez Compound. Kasunod dito ay tiniyak naman ni Reguera na bago pa man ang pagbaha ay naka-standby na ang kanilang mga rescue equipment. Katuwang ang kanilang barangay disaster risk reduction management, lalo na at alam naman nila na karaniwan talagang binabaha o bahain ang kanilang lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Raiza Reguera, kagawad ng Barangay Pamplona 3. As of kaninang 8 o'clock, 101 families, tapos 414 individuals. Yes po. Actually, yung majority dito galing po dun sa mga depressed area, nakatabi yung ilog. Batibot Compound, Caimito, at Hernandez Compound. So nung kagabi po, nung malakas yung ulan, naka-standby na agad ang barangay disaster risk namin na team at nag-prepare na sila sa mga evacuate nilang area kasi ang barangay. Samantala, kaninang pasado alas 8 naman ng umaga ay medyo guminhawa ang klima at bahagyang sumilip ang haring araw kaya nakauwi ang ilang residente para magsalba ng ilang kagamitan at i-check kung kumpleto pa ang kanilang mga naiwan ng gamit. Ilang minuto naman ang nakalipas ay bumagsak muli ang malalakas na ulan dahilan para bumalik sa evacuation center ang mga residente dala nga ng takot na baka muling umangat ang tubig sa katabing ilog. Sa kasalukuyan ay patuloy na ang ginagawang pag-iikot ng kanilang lokal na pamahalaan sa loob ng kanilang barangay upang matiyak na malilikas sa mga nangailangan pa ng rescue at matiyak na magiging ligtas ang kanilang mga nasasakupan sa gitna ng kalamidad.
Huwag na nga pakinggan natin muli ang tinig ni Liza Reguera, kagawad ng Barangay Pamplona 3. Tapos kanina umaga po, nakapagbigay na ng almusal ang barangay din sa lahat ng pamilya na nandito sa covered court, sa evacuation center. Ngayon po, nagpapaluto na rin kami ng tanghalian para maglinis po. Pero ngayon, umuulan po ulit. So, nagsibalikan po yung iba kasi Sa kaugnay naman na balita, isa ang naitalang casualty ngayon sa lungsod na kinumpirmang isang sanggol. Batay sa ating nakalap na inisyal na impormasyon, naglalakad ang bata kasama ang kanyang ina nang madulas ang kanyang nanay at mabitawan ng paslit. Agad naman na inanod ng rumaragasong baha ang bata dahilan para malunod ito. Sinubukan pa umanong i-revive itong sanggol, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito nakayanan pa at idineklarang dead on arrival. Sa ngayon ay hindi na muna nagpa-unlock ng panayamang ang mga magulang ng biktima, ngunit ito ay nananawagan na rin ng paunang tulong bilang isa ang kanilang mag-anak sa mga apektado sa pagbaha ng lungsod. Sa kasalukuyan, patuloy ang lokal na pamahalaan ng Las Piñas sa pagtukoy kung gaano kalaki ang danyos na naidulot ng baha sa mga residente at pati na rin ang kanilang pagkakasa ng ilang cleanup drive sa mga bahagi na medyo humupa na ang mga nakaraang pagbaha. Yan muna mga updates mula dito sa Las Piñas City. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Patuloy tayong antabay mga kabombo dyan pa sa ibang mga development hinggil ho dyan sa mga naitatalang mga pagbaha, lalo na sa southern portion ng Metro Manila. Sa ibang balita muna tayo, si Pangulong Marcos ay target daw na gawing zero contributions na ang PhilHealth. Pero ito ay mangyayari sa sandaling gumanda ang ekonomiya ng bansa. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Annalise Soberano. Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang aspirasyon na wala nang babayarang kontribusyon ang mga Pilipino sa PhilHealth. Ito'y sa sandaling gumanda ang ekonomiya ng ating bansa. Ginawa ng Pangulo ang pahayag ng pangunahan nito ang pamamahagi ng patient transport vehicle sa mga lokal na pamahalaan sa Luzon kaninang umaga sa Quirino Grandstand. Binigyang diin ng Pangulo kapag nagawa ito ng administrative cost na lamang ang babayaran ng PhilHealth member na nasa may 100 piso na lamang. Pero aminado ang Pangulo na sa ngayon ay hindi pa supisyente ang sistema, lalo't kulang pa din sa pondo para mapatupad ang nasabing aspirasyon. Pero sa ngayon medyo alanganin dahil wala pang sapat na pondo din. Kaya nga't ginagawa na ng paraan ng gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Lahat po yan. Yung PhilHealth, pinaparami natin ang insurance coverage, pinaparami natin ang serbisyong ibinibigay ng PhilHealth, binababaan natin ang payment, ang bayad. Kasi kahit papano, yung pasyente, pagka magpapatingin o magpapagaling, ay meron pa rin kontribusyon. Dahan-dahan namin babawasan yung kontribusyon ng pasyente. At kung tayo ay magawa natin, pag naayos natin ang ating ekonomiya na mabuti at kaya na natin, ay kaya naman siguro natin, wala nang kontribusyon ng pasyente. Bigyan na lang natin ng siguro yung kagaya sa ibang lugar na nakikita ko, na nasubukan ko, administrative cost lang. Wala yun, mga 100 piso yun. Tama na yun. Sa kabilang dako, mahigpit din ang bilin ni Pangulong Marcos sa mga local government units na alagaan ang mga ambulansyang naipagkaloob sa kanila. Nasa 397 mga ambulansya ang ipinamahagi sa mga local government units na nasa area ng Region 1, 2, 3, Region 4A at Region 4B. Gayon din sa Region 5 at Cordillera Administrative Region. Binigyang diin ng Presidente na dapat alagaan mabuti ang mga patient transport vehicles o PTVs na at bigyan ng tamang pangangalaga. Kumpiyansa naman si Pangulo na bago matapos ang taon, mabibigyan na ng patient transport vehicles ang lahat ng munisipalidad sa bansa. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Sa ibang balita, nagsalita na si Vice President Sara Duterte kaugnay sa isyu ng umano'y pagbebenta ng bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao. Sa isang panayam sa Vice Presidente sa The Hague, Netherlands, sinabi niyang maaaring legal na ibenta ng common law partner ng dating Pangulo na si Hanilet Avancenia ang Davao property ni Duterte sa Doña Luisa Village, Barangay Matina. Subalit, ang maaarian niyang ibenta ni Avancenia ay ang kanyang share sa bahay, hindi ang buong property dahil binili umano ito noong magka-live-in na sila ng dating Pangulo kaya't ang estado ng bahay ay co-ownership. Kaya't nakadepende na anya sa kanyang ama at kay Avancenia kung ano ang kanilang arrangement na mapag-uusapan. Subalit bilang anak, sinabi ni Vice President Sara na ang concern niya ay kung saan titira ang kanyang ama sakaling ibenta ang bahay. Subalit sinigundahan naman ni Vice President Sara ang pahayag ng kanyang kapatid na si Congressman Paulo Duterte na maaaring manatili ang dating Pangulo sa bahay ng kanilang ina na dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman. Sa kasalukuyan, nakadetain nga sa Scheveningen Prison sa The Hague ang dating Pangulo dahil sa kinakaharap niyang kasong crimes against humanity dahil sa umano'y mga pagpatay sa ilalim ng war on drugs. Karagdagang balita, pinaghahanda na rin ng Office of the Solicitor General ang posibilidad ng pagsangguni ng panig ng Senado ukol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kung babalikan ay naghain ng petisyon ang kampo ni Vice President Duterte sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa legalidad ng impeachment complaint laban sa kanya. May kinalaunan pa nga ay sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na kanyang isasangguni ito sa Office of Solicitor General. Ayon kay Solicitor General Darlene Berberabe, regular na binabantayan ng kanyang opisina ang lahat ng mga balita ukol sa impeachment at iba pang mahalagang issue araw-araw. At yan ay nililista ang mga ito sa issue na maaaring kalaunan ay ilalapit ng tuluyan at hahawakan ng kanilang tanggapan, kabilang na ang legalidad ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Berberabe, natasan na niya ang iba't ibang dibisyon ng kanilang tanggapan upang simulan ang pag-aaral ukol sa impeachment complaint at maging ang prosesong pinagdadaanan ng naturang reklamo. Kit pa nga ng opisyal, naghahanda na ang Office of Solicitor General para naman sa nasabing posibilidad. Wala namang nakikitang problema si dating Senate President Franklin Drilon kung sakaling sasama sina Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan sa majority block ng Senado. Ang reaksyon ng dating senador ay kasunod ng usap-usapang pagsama ng dalawang Liberal Party senators sa majority block. Ayon kay Drilon na nagsisilbi rin bilang Vice Chairman ng Liberal Party, kung gagawin man ito ng dalawa niyang kaalyado ay walang magiging malaking problema, lalo at tiyak pa rin anya na gagawin ng mga ito ang kanilang tungkulin at itutulak ang mga advokasya. Inihalimbawa pa ni Drilon ang sariling karanasan sa Senado. Anya walang totoong oposisyon at administrasyon sa mataas na kapulungan dahil bawat senador ay may kanya-kanyang proyekto, programa at mga polisiya na nais isulong. Ano man anya ang political affiliation ng mga senador, nais pa rin ng bawat isa na itulak ang mga personal na pananaw sa pamamagitan ng mga ihahain na resolusyon at mga panukalang batas. Nanindigan din ang batikang senador na sa kasalukuyan ay halos walang malaking pagkakaiba ang majority at minority sa mataas na kapulungan dahil sa huli ay mistulang itinutulak pa rin ng bawat senador ang kanilang sariling agenda o pananaw. Tahas ang sinabi din ni Drilon na sa kasalukuyan ay walang tunay na political party sa bansa. Samantala sa kasalukuyan ay wala pang kumpirmasyon mula sa panig ni na Senator Bam at Senator Kiko kung tuluyan silang magiging bahagi ng Senate Majority Block. Kaugnay niya, narito pa ang bahaging pahayag ni dating Senator Franklin Drilon. There is no real political party as we understand it today because there is no platform that, there is no commonality in the platforms that each member of Congress would stand on. Let's not kid ourselves. I will be happy to be proven wrong, but from what I see, there is no real political party system as we know it before martial law.
Inyo pong napakinggan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni dating Senate President Franklin Drilon. Samantala sa ibang balita, ang Metropolitan Manila Development Authority tuloy-tuloy yung kanilang mga hakbang upang mabawasan yung bilang ng mga naitatalang road crash at iba pang mga insidente sa kalsada batay nga sa kanilang isinasagawang mga pag-aaral dito sa mga sitwasyon ng lansangan sa Metro Manila. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, ipinahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes na nakitaan nila ng pagbaba ang speed rates ng mga sasakyang dumadaan sa EDSA, pati na rin sa Commonwealth kasunod ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Anya, kasama rin sa bumaba ang datos dahil sa NCAP ay ang mga naaksidente sa daan. Dagdag pa niya na pagpapakita ito na nag-iingat na ang mga motorista sa daan. Malinaw na nakikitaan na rin ang pagbabago sa behavior ng mga motorista dahil sa NCAP. Binigyan din ni Artes na meron o wala mang NCAP ay kailangang sundin pa rin ang mga batas trapiko. Kaugnay niyang pakinggan natin si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes. Yes, nung first month na in-implement natin, may mga improvements naman sa EDSA and Commonwealth. And may improvements then insofar as road crashes or accidents are concerned. So doon natin makikita na conscious yung mga tao at nag-iingat. At nagkaroon talaga ng improvement sa insofar as travel speed is concerned. Both sa EDSA and sa Commonwealth. So I think nagkakaroon na rin ng change ng behavior. Like siguro kayo mismo na-observe nyo, yung exclusive bicycle lane, hindi na ngayon, dati punong-puno yan ng motor, even mga four wheels pumapasok, ngayon nababawasan na. Whether or not may NCAP, di ba dapat sumusunod naman tayo? Yung ganyang mga puna, criticisms, we take that naman seriously and positively. Gusto namin improve yung system, so we welcome it. Sa kaugnay na balita, sunod nang aayusin ng ahensya ang pagkakaroon ng option sa pagbabayad ng multa gamit ang mga mobile wallets. Ayon kay Artes, kasalukuyan pa rin silang nakikipag-usap sa e-wallet company pagdating sa pagtitiyak na walang mangyayaring paglabag sa privacy. Anya, asahan na ngayong buwan ay may sasapinal na ang hakbang na ito para sa NCAP. Dagdag pa niya na nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Information and Communication Technology upang mailagay na rin ang kanilang sistema sa eGov para madaling ma-access din ng publiko. Kaugnay niya, pakinggan natin muli si MMDA Chairman Romando Artes. Ongoing po yung negotiations namin with GCash para po magkaroon mismo ng thumbnail doon. May mga privacy concerns lang kami like kahit meron dong icon ng MMDA, pag-click mo, hindi dapat sa kanilang system papasok. Kailangan pa rin i-bato doon sa system namin para wala pong breach ng privacy. Pero ongoing po yan. Hopefully, within the month, maiayos din po. And kausap rin natin ng DICT para eventually mapalagay ito. Mula sa lungsod ng Pasig para sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kapatay ng mga karagdagang update, yung susunod daw na Senate President sa 20th Congress ay hindi dapat maging transactional o kaya naman may mga kondisyon ayon yan sa dati ring namuno dyan sa Senado na si Senator Zubiri. May balita si Bombo JC Galvez. Iginiit ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi dapat maging transactional o may kondisyon ang susunod na Senate President sa 28th Congress. Sa panayam, sinabi ni Zubiri ng Veterans Bloc na binubuo ni Zubiri, dating Senate President Tito Soto, Senators Loren Lacson, Senator Lito Lapid ay wala umanong malaking ilusyon na mananalo ang kanilang kandidato para sa pagkapangulo ng Senado sa ika-20 ng Kongreso. Itinutulak ng grupo na bumalik si Soto bilang Pangulo ng Senado para patalsikin si Escudero sa pwesto. Sinabi ni Zubiri na nananatili ang kanyang pag-asa na makakakuha si Soto ng mayorya ng boto mula sa 24 na senador para sa posisyon ng Senate President hanggat hindi pa ipapakita ang aktual na bilang ng mga boto. We're also opening our support to any member who wishes to be a dark horse or a third force in this fight. So, yun lamang.
wala naman po kaming grand illusions na mananalo ditong 20th Congress. But you never know, right? You never know. Hindi namin malalaman until the actual numbers are in. Sana maging patas sa lahat. Di ba? Sana maging patas sa lahat. At hindi transactional. Yan ang napakalaga. Hindi dapat transactional ang bagong Senate President. Kung saan ay sumama ka sa akin, bigyan kita ng ganito. O sumama ka sa bigyan kita ng ganito. Yan ang hindi po namin gusto. At hindi ganyan ng senador, hindi ganyan ng Senado. The Senate has never been transactional. We would stand up and fight for what we believe in, and that is the most important character of a senator. Ipaglaban niya, whether it is popular or not, ang karapat-dapat para sa taong bayan. Bagamat hayagan ang pagpapakita ng suporta ni Zubiri kay Soto bilang Senate President, sinabi nito, maaari ring magkaroon ng iba pang mga kandidato para sa pagka-Senate President. Naniniwalang senador na hindi dapat monopolyo o isa o dalawa lamang ang kandidato sa pagkapangulo ng Senado. Gisusunod na liderato ay dapat maging tagapagtanggol ng integridad ng Senado, sumusunod sa mga batas, alituntunin at tradisyon ng institusyon. Packing senators like you have people like Kiko Pangilinan. You can have why not have a young Senate President? Bam Aquino's there is also a good and respected individual. You have even the likes of Marcoleta who is well learned and matapang from the Duterte bloc. You have also several. Senator Alan Cayetano, who was a former Speaker of the House, can also be Senate President. So why not a lady Senate President? Why not Senator Pia Cayetano? Why not Senator Lauren Legarda for Senate President? So marami naman mga kandidato pwede eventually. There should not just be a monopoly of one or two. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nananatiling pinaghahanap ang mahigit 160 katao na nawawala halos isang linggo na mula nang manalasa ang mapaminsalang mga pagbaha sa Texas, USA noong Hulyo 4 na kumitil na sa 109 na buhay. Ibinabala naman ni Texas Governor Greg Abbott na posibleng tumaas pa ang bilang ng mga nawawala kasabay na nagpapatuloy na paghahanap sa mga ito. Sa Kerr County pa lamang, iniulat ni Governor Abbott na mayroong 161 katao ang nawawala na iniulat ng kanilang mga kaibigan, kamag-anak at kapitbahay. Sa naturang county din na parte ng Central Texas Region na kilala bilang Flash Flood Alley ay pinakamatinding napinsala ng mga pagbaha na nag-iwan ng 74 na casualties. Kabilang dito ang 27 batang babae at counselors na nasa isang Christian Youth Summer Camp nang bumulwak ang Guadalupe River na malapit sa camp at nagdulot ng matinding pagbaha sa lugar. Nananatili pa ring missing hanggang nitong gabi nga ng Martes, oras sa Amerika, ang 5 youth campers at isang counselor. Gayon din ang isa pang bata na hindi kasama sa summer camp. Matinding hamon naman ngayon sa isinasagawang search and rescue operations ang hindi pa rin humuhupang mga tubig baha at putik sa mga county na matinding tinamaan ng naturang sakuna. Karagdagan naman sa mga balita sa ating bansa. Nagbabala si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdag at yan ay para sa mga ship owners at manning agency na mabibigo na iulat ang pagdaan ng mga barkong lulan ang mga Pilipino seafarers dyan sa high risk at warlike areas kagaya na lamang ng Red Sea at Gulf of Aden. Ay itong mga kabombo ay sa gitna na rin ng umiigting na insidente ng hijacking o kaya
armed violence laban sa mga barkong dumaraan sa naturang parte ng karagatan na maging ang mga nakapaligid dito ay itinuturing na delikado. Sa isang pulong balitaan, muling nanawagan ang kalihim para sa mga ship owners at licensed manning agencies na umiwas sa kanilang mga pagdaan sa naturang bahagi ng karagatan upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga Pilipinong seafarers, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasunod din mga kabombo na kamakailang pag-atake ng Houthi rebels para dyan sa Red Sea na nakapekto naman sa dalawang barko na MV Eternity Sea at MV Magic Seas na may sakay ng mga Pilipinong tripulante na nakaligtas mula naman sa pag-atake. Muling ipinaalala ni Secretary Kakdak ang mahalagang probisyon na nakapaloob sa Department Order No. 1 Series of 2024 na nagagarantiya para sa proteksyon ng mga Filipino seafarers sa gitna yan ng pag-atake doon sa mga barko sa nasabing lagusan. Ayon pa sa kalihim, hindi magdadalawang isip ang ahensya na gumawa ng mabigat at legal na aksyon laban sa mga magkukompromiso ng kaligtasan ng ating mga kababayang seafarers at kaugnay niyan, naritong naging bahagi ng pahayag ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. In light of this recurrence of attacks on the Red Sea, we reiterate Department Order No. 1 issued as early as March 2024, whereby number 1, we ask ship owners carrying Filipino seafarers to please divert your voyages. It is not enough to just say you're taking the necessary safety precautions. The best way to spare our seafarers is to avoid the Red Sea and Gulf of Aden. We also, under the said department order, ask our ship owners and manning agencies to report the scheduled passage of ships and those Filipino seafarers on board in our OFW welfare monitoring electronic system. We have an electronic monitoring system. The manning agencies and ship owners know about this very well, including information on deployment or knowledge of any. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. Samantala, hinimok naman ng kalihim ang mga Pilipinong tripulante na i-exercise ang kanilang karapatang tumanggi na kasamang maglayag doon sa mga high-risk areas at yung warlike areas, partikular na yung Red Sea at Gulf of Aden sa gitna na rin ng panibagong pag-atake ng Houthi rebels sa naturang danger zone. Ayon pa sa kalihim, may karapatan ng mga Filipino seafarers na ipaalam sa kanilang mga nakakasakop na opisyal na ang mga ruta na posibleng mapanganib ay may kaugnayan sa kanilang paglalakbay ay maaari nila itong tanggihan. Kaugnay niyan, narito pa ang mga karagdagang pahayag ni Secretary Hans Leo Kakdak. Next, to provide seafarers with the confirmation of refusal to traverse the Red Sea, Gulf of Aden, and other warlike and high-risk zones to formalize their intent not to join the voyage in the said areas and zones. There is a confirmation form provided by the DMW, and so the manning agents are duty-bound to provide this confirmation form on the right to refuse sailing. And seafarers must be allowed to submit such a form in a. Bagi pa yan mga kabombo ng karagdagang mga pahayag ni Secretary Hans Leo Kakdak. Samantala, tiniyak naman ang kanilang ahensya na masusi itong nakabantay sa mga development sa rehiyon at nagkikipag-ugnay na rin sa concerned agencies para sa pagbibigay ng suporta sa mga seafarers na lula ng barkong inatake ng Houthi rebels dyan sa naturang lugar, pati na doon sa pamilya ng naturang mga kababayan natin. Kuha pa tayo ng mga karagdagang report. Si Senator Rizon Tiveros formal na hong naghain ng kaso dyan sa Department of Justice laban sa ilang mga kilalang vloggers at ilan pang kasamahan ng dating tumistigo dyan sa Senado, ngunit kalaunan ay bumaligtad. May balita si Bombo Grant Hilario.
Formal nang nagsampa ng kaso si Senator Risa Hontiveros laban sa ilang kilalang Duterte supporter vloggers at mga kasama pang individual kaugnay sa kumakalat na video ng dating witness ng Senado kung saan personal na nagtungo ang naturang senadora at ang legal team niya dito sa Department of Justice, partikular sa National Prosecution Service ng Kagawaran. Ito niya idinulog ang kanyang hinaing patungkol sa pagkalat ng video ni Michael Morillo, dating Senate witness, na binawi ang kanyang testimonya ukol sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Kaya't kanyang isinapormal na ang paghahain ng kasong cyber libel laban kina Attorney Ferdinand Topacio, online content creator na si Byron Cristobal, alias Banatbay, Jeffrey K. Eric Celis, Lizette Kifi Chi, Jose J. Sonsa at Alex Dextor o alias Tio Moreno. Maging si Michael Morillo, ang dating Senate witness, ay kanya ring sinampahan ng kaso hinggil sa naturang isyu ng pagbaliktad sa kanyang pahayaga. Narito ating pakinggan si Senator Risa Hontiveros. So ngayong umaga, naghahain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice Prosecution Service. Kaso po isa laban kay Michael Morillo at yung isa namang kaso laban sa 6 na vloggers. Sina Byron Cristobal alias Banatbay, Crisette Chu, Chrissy Chu, si Jay Sonza, si Alex Distor alias Tio Moreno, si Jeffrey K. Eric Celis at si Attorney Ferdinand Topacio. Ipinaliwanag ni Senador Risa Hontiveros ang ginawang aksyon ng mga naturang respondent sa kaso. Ani ay sa tulong ng National Bureau of Investigation o NBI, kanilang kinokolekta pa ang mga video na kumalat at ipinost online laban at paninira umunos sa kanya. Kaya't binigyang diin ng senadora na mayroon silang sapat na katibayan na makapagpapatunay sa kanyang mga akusasyon laban sa mga nabanggit na vloggers at individual. Kaugnay niyan, ating pakinggan muli si Senator Risa Hontiveros. At inaasahan ko sa NBI patuloy yung pagkalat namin ng mga posts, mga digital data, dahil dito pa lang sa unang 6 na vloggers na kinasuhan ko, tiwala ang legal team ko na may sapat na katibayan para dun sa akusasyon ko ng cyber libel. So pag mudmud man ang video ni Michael Morillo o pagdagdag at pagkalat ng sarili nilang mga kasinungalingan tungkol sa akin, tungkol sa mga witnesses, tungkol sa staff ko at tungkol sa Senado. Habang ang kay Michael Morillo naman, isa din sa mga kinasuhan ng senadora sa pagbaliktad nito ng kanyang testimonya na matatanda na siya dating Senate witness laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Ang panig naman ng kay Attorney Ferdinand Topacio, kabilang sa mga kinasuhan, ay sinabi niyang hihintayin niya munang matanggap ang kopya ng complaint o kaso bago niya ibahagi ang kanyang pahayaga. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rantilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tungo muna tayo mga kabombo dyan sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sapagkat nagtalaga ang Office of the Vice President ng bagong tagapagsalita ng kanilang panig. Alamin natin ang mga update mula dyan, si Bombo Jaira Hangayo. Bombo Dennis, itinalaga si dating Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castelo bilang bagong tagapagsalita ng Office of the Vice President. Si Castelo ang pumalit kay Attorney Michael Powa na huling nagsilbi bilang Office of the Vice President spokesperson noong taong 2024 sa ilalim niya ni Vice President Sara Duterte. Sa usapin naman ng 2026 budget, inihayag ni Attorney Castelo na unang naghain ang Office of the Vice President ng 733 million pesos
kapareho ng kanilang budget proposal noong taong 2025. Ngunit inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas mataas na halaga na 803.6 million pesos. Dahil dito nagdagdag ang Office of the Vice President ng pondo para sa personal services at IT equipment, kaya't umabot sa 903 million pesos ang final budget recommendation ng Department of Budget and Management. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni newly appointed Office of the Vice President spokesperson, Attorney Ruth Castello. Verification, we made a proposal of 753 million for 2026, copying 2025. But DBM gave us 803.6 million. So nagdagdag sila ng 60 something million. And then, nung nagdagdag sila ng 60 something million, we requested for additional personal services. Siyempre may cost yun, yung na-mention ko kanina na additional employees para mas ma-fulfill yung functions and other IT equipment that are needed for the OVP. Ang binigay na final ng DBM is 903 million. Sa tanong naman kung gaano sila kakumpiyansa na aprubahan ng Kongreso ang kanilang panukalang pondo, tugon ni Atty. Castello na dasal at pag-asa na lang anya na makita nila ang pangangailangan para sa budget na ito. Giit din ito na nakatuon naman ang Office of the Vice President sa pagpapalakas ng mga programa at serbisyo para sa mga Pilipino. Live mula dito sa Mandaluyong City Office of the Vice President, ito si Bombo Jaira Hangayo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! This is Bombo Radio Philippines, number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Mga kabombo, itong isang suspect sa nangyaring nakawan dyan sa plantasyon ng Pinya nasawi matapos makipagbarilan sa gwardya. Dalawang kasamahan nito nakatakas naman. Nangyari yan sa South Cotabato. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente ng pagnanakaw ng mga pinya mula sa planta ng Dole Philippines na nauwi sa pamamaril at pagkamatay ng isa sa mga sospek sa Sitio Caparida, Barangay Akmonan, Tupi, South Cotabato. Kinilalang napatay na sospek na si alias Dodong, may asawa at residente ng Barangay Pulunuling, Tupi, South Cotabato. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Police Chief Master Sergeant Ray Gatinaw, ang tagapagsalita ng Tupi Municipal Police Station, badang alas 6:55 ng umaga ay nakatanggap sila ng tawag kaugnay ng insidente ng pagnanakaw at pamamaril sa Dolefield 504 Bravo. Batay sa inisyal na investigasyon, nahuli umano ng gwardya ang tatlong lalaki habang palihim na inaani ang mga sariwang MG3 variety ng Pinya at isinakay sa isang puting pickup vehicle. Nang sitahin ng gwardya, nahuwi ito sa mainitang komprontasyon at kinakailangang magpaputok ng baril na tumama kay alias Dodong. Agad namang isinugod sa bahay paggamutan ng sospek, ngunit idineklara na itong dead on arrival. Na-recover mula sa kanyang pag-iingat ang tinatayang 5 gramo ng hinihinalang shabu. Samantala nakatakas ang dalawa nitong kasamahan at kasalukuyang pinaghanap ng pulisya. Nadiskubre rin sa investigasyon na ang ginamit ng mga sospek na sasakyan ay isang rent-a-car na ngayon ay kabilang sa mga tinitingnan ng pulisya bilang bahagi ng operasyon. Patuloy naman ang ginagawang hot pursuit operation upang maaresto ang mga nakatakas na sospek at matukoy kung sangkot pa sila sa iba pang serye ng pagnanakaw sa nasabing lugar. Hindi naman natin po tanim, hindi naman natin po pag-aari, huwag po tayong makialam, and kahit
kahit nga minsan sabihin lang natin na magkuha lang tayo pangkain, mas mabuti po magbili na lang tayo kaysa makialam tayo kasi baka yan po ang ikakapahamak natin. Ang naging pahayag ni Police Chief Master Sergeant Ray Gatinaw, ang spokesperson ng 2PPNP sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang hagupit ng Typhoon Dana sa Taiwan, nag-iwan na ng 2 katao na nasawi at libu-libong kabahayan naman ang nawalan na ng supply ng kuryente. Kaugnayan kuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Star FM Iloilo. Binawian ng buhay ang 2 katao at mahigit 500 naman ang naiulat na sugatan dahil sa pananalasan ng bagyong Dana sa Taiwan na may lakas ng hangin na umaabot sa 220 km per hour at nagdulot ng malawakang pinsala sa lugar. Pumalo naman sa 580,000 na mga kabahayan, paaralan at ilang mga establishmento ang nawalan ng supply ng kuryente. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Othman Alvarez, Star International Correspondent sa Taiwan, sinabi nito na ang bagyong Danas ay siyang may pinakamalakas na hangin na naranasan ng bansa. Anya na nung Lunes ng madaling araw, kasagsagan ng bagyo, ilang mga sasakyan na natumba sa mga daan bunsod ng malakas na hangin. Sa ngayon, libu-libong mga turista ang na-stranded sa mga isla ng Pengu, Matsu at Green matapos ang pagkansila ng biyahe sa mga sasakyang pandagat at flight sa nasabing lugar. Nanawagan si Pangulong Lai Ching-te sa publiko na patuloy na maging alerto at magbantay sa pangalawang sakuna dulot ng hangin at ulan. Naranasan nila na bagyo dito sa may Taiwan. Nakita ka namin doon sa may mga kalsada, talagang natumbahan yung mga crossbar na dumadaan doon nung panahon ng bagyo. Makikita po talaga ang matinding bukso ng hangin kung sa nangyaring bagyo na Dana. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Charlie, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, doon naman sa mga karagdagan pang update sa Middle East naman ho ito mga kabombo. Yung mga Chinese vehicle na nandyan sa Israel, na-discover daw ng ilang eksperto doon na ginagamit sa pag-iispiya ng China. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Inanunsyo ng Israeli Ministry of Defense ang pansamantalang suspensyon sa paggamit at pagsupply ng mga electric vehicles mula sa Chinese automaker na BYD sa mga opisyal ng Israel Defense Forces. Ito ay dahil sa mga seryosong pangamba na maaaring gamitin ng mga sasakyan bilang instrumento sa pang-iispiya dahil sa mga naka-embed na communication systems at sensors na may kakayahang mangolekta ng sensitibong impormasyon. Ayon sa ulat, ang desisyon ay ginawa matapos ang mga babala mula sa mga eksperto sa cybersecurity na nagbabala na maaaring maggamit ang mga Chinese vehicles sa pangangalap ng audio, video, geolocation at biometric data na ipinapadala patungo sa mga servers sa China. Nakatanggap na ang Ministry of Defense na mahigit sa 600 mga Chinese vehicles na ginagamit bilang opisyal na transportasyon ng mga IDF officers maging sa paligid ng Ministry of Defense headquarters sa Tel Aviv. Gayon pa man ang mga bagong mga electric cars na nakalaan sana para sa mga IDF Lieutenant Colonels ay hindi na inilagay sa operasyon matapos suriin ang kanilang electronics. Ayon kay Bombo Hana Marie Cabiles, International Correspondent sa Israel, upang mabawasan ang panganib ng pag-leak na impormasyon, pinilit na i-disable ang e-call system, isang automatic emergency communication feature sa mga natanggap na sasakyan. Ngunit ayon kay Dr. Harel Minasri, isa sa mga tagapagtatag ng Cybersecurity Department ng Israel Security Agency, hindi ito sapat upang matiyak ang seguridad. Dagdag pa nito, ang mga Chinese cars ay dapat ituring ng mga mobile intelligence platforms na may kakayahang mangolekta at magpadala ng sensitibong data, kaya't nararapat lamang na pag-ingatan ang kanilang paggamit. Ang Israeli Ministry of Defense ay opisyal na nagsususpendi ng supply ng mga Chinese electric vehicle mula sa BYD para sa mga opisyal ng IDF dahil sa mga alalahanin ukol sa pagkolekta ng data gamit ng mga embedded communication systems at sensors. Ayon sa ulat ng Ynet News, ang pagbabawal ay pinatupad pagkatapos ng maraming babala
mula sa mga eksperto sa cybersecurity na nagsasabing ang mga sasakyang gawa sa China ay maaaring magamit bilang mga kasangkapan para sa pag-iispiya. Si Bombo Hana Marie Cabiles. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga Filipino health workers naman sa United Arab Emirates nakatanggap ng token of appreciation mula kay His Highness Nayan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Nakatanggap ng gold coin at letter ang mga Filipino health worker sa United Arab Emirates mula kay President His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan bilang pagkilala sa kanilang serbisyo noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Michael Orquiza Vizcara, isa sa mga nakatanggap, ikinatuwa nila ang nasabing pagkilala dahil nagpapakita ito na hanggang sa kasalukuyan ay naalala sila ng gobyerno ng bansa. Aniya, matapos ang ilang taon ay ngayon lamang nila ito natanggap. Subalit, may mga nauna nang pinaabutan ng gold coin na noong nakaraang taon. Ibinahagi naman niya na matapos matanggap ang naturang pagkilala ay bumalik ang kanyang alaala sa mga karanasan noong pandemya. Isa umano ito sa life dating experience sa kanyang 13 years na nasa serbisyo dahil itinalaga siya sa critical care facility kung saan kinakailangan ang matinding pag-alaga sa mga COVID-19 patients. Kanya namang ipinagpapasalamat sa lahat ng kanyang mga natutunan sa panahon na iyon. Samantala, maliban pa sa gold coin, taong 2023 nang makatanggap sila ng 80,000 pesos bilang bahagi ng pagkilala ni Nayan sa kanilang serbisyo. Suhestyon naman ni Vizcara sa gobyerno ng Pilipinas na mabigyan ng sapat at magandang oportunidad sa bansa ang mga health workers upang hindi na sila mapilitan pang mangibang bansa. I thought na nabigyan kami ng token of appreciation along with a letter na hindi naman siya personalized but it's basically for all the frontline workers. It feels really good kasi during that time, alam naman natin yung COVID, madami tayong napagdaanan as a nation and as a basically in a whole world na parang wala nang katapusan yung COVID at that time. So the thought na talagang sobrang supported kami dito sa UAE, dito sa government na meron sila, nakakatuwa lang. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang estudyante naman sa Nueva Vizcaya buwis buhay sa pagtawid sa ilog gamit ang lubid. Makapasok lamang sa kanilang paaralan. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Sasailalim na muna sa alternative delivery mode of learning ang mga mag-aaral na apektado sa pagkasira ng hanging bridge sa pagitan ng Barangay Latbang at Pinayag Kayapan, Nueva Vizcaya. Ito ay matapos kumalat sa social media ang napakadelikadong pagtawid ng mga estudyante sa ilog gamit lamang ang lubid upang makapasok sa paaralan. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Regional Director Dr. Benjamin Paragas ng Department of Education Region 2, sinabi niya na nakipag-ugnayan na siya sa Schools Division Superintendent ng Vizcaya na wag na munang payagang tumawid ang mga mag-aaral sa ilog. Bagkus ay bigyan na lamang sila ng mga self-learning modules at activity sheets upang matiyak ang kanilang kaligtasan nang hindi nahihinto ang kanilang pagkatuto. Batay sa datos, sa abot umano sa mahigit 20 high school students ng Pinayag National High School ang apektado sa pagkasira ng tulay. Sa ngayon ay mayroon ng nakalaang 3.9 milyong piso na pondo upang maipaayos ang tulay at nang hindi na mahirapan ang mga mag-aaral sa pagtawid. Nakatakda namang bisitahin ni Dr. Paragas ang nasabing lugar upang matukoy kung malakas bang internet connectivity at kung sakali man ay hindi ay makikipag-ugnayan sila sa Department of Information and Communications Technology upang mapalakas ang internet access sa lugar na makatutulong sa mga mag-aaral para sa kanilang asynchronous classes. Mga mag-aaral sa Pinayag High School, no? So I hope wala nang mga bata na tatawid pa dahil siyempre na naman malalakas ang ulan tuwing hapon at lumalaki ang ilog. Sana mag-ingat
ang mga magulang ay dapat naka-alerto at pati ang mga local government unit at sana gawan nila ng paraan upang sa lalong madaling panahon ay maisaayos ang hanging bridge diyan sa lugar na yan para ang ating mga mag-aaral ay very safe na pumasok at umuwi sa kanilang mga tahanan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Nag-uulat para sa Bombo Radyo Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Isang Cebuano computer science student naman nasungkit ang rank 2 global at top sa Pilipinas sa ginanap po na certification examination na secret programming at ibinahagi ang kwento sa Star FM. Kaugnay yan, may pag-uulat pa po ang Star FM Cebu. Nasungkit ng isang 21 anyo sa Cebuano at computer science student ang rank 2 global at rank 1 sa buong Pilipinas ang ginanap na Fundamental Information Technology Engineer Certification Examination 2025. Ang naturang eksaminasyon ay isang standardized na sertifikasyon sa ilalim ng ITPEC framework na isinusuri ang pangunahing kaalaman at kasanayan sa IT kabilang mga algorithm, network, database, seguridad ng impormasyon at programming. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Adrian Sahulga, inihayag nito na bagamat pinag-iinsayuhan at pinaghahanda ang mabuti na nito ang pagsusulit, hindi pa rin ito makapaniwalang nanguna sa lahat sa buong Pilipinas. Sinabi pa ni Sahulga na maliban sa kanya ay may iba pang mga estudyante na kumuha ng pagsusulit mula sa bansang Thailand, Myanmar, Mongolia at Bangladesh. Anya, maliban sa mga pagsubok na kanyang naranasan, gaya na lamang ng bawat gabi at araw ng pagre-review, ay isa mo ng malaking bagay ang suporta ang kanyang natanggap mula sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa mga profesor nito na nag-udyok sa kanyang mas higitan pa ang kanyang limitasyon. Dagdag ba dito na ang secret programming sa kanyang tagumpay ay ang kagustuhang matuto, disiplina sa sarili at ang paglalaan ng oras sa bawat aralin na dapat tutukan na makakatulong sa naturang pagsusulit. Payo naman ito sa mga gustong tahakin ng kurso at mapabilang sa prestiyosong pagsusulit na lakasan ng loob at bibigyang importansya ang pag-aaral dahil ito ang maghahatid sa dulo ng bawat tagumpay. For those who are about to take the PhilNITS examination the next year, prepare, review a lot. Actually, PhilNITS actually give out the past tests on their website online. So you can actually review what's already been, what they've gave other examinees for the past years. So you can use those as your starting point to sort of gauge the competition, see what's out there, see what they give out, and just to get a feel of the competition before you actually step on the ring. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang dating COA Commissioner naman nilinaw na hindi local politics ang kanyang ipinunta sa Cebu. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng karagdagang detalye mula sa Bombo Radio Cebu. Nilinaw ni dating Commission on Audit Commissioner na si Heidi Mendoza na ang kanyang pagpunta sa Cebu ay upang dumalo sa retirement ng isang mabuting kaibigan. Ito ay matapos sinabi ni Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña na kasama ito sa tutulong sa pamuno sa isang independent audit na panalapi sa lungsod. Giit ni Mendoza na siya mismo ang bumili ng kanyang ticket at pansamantalang tumira sa kanyang isa sa mga kaibigan na nandito sa Cebu dahil puno ang COA door. Dagdag pa nito na may nang-invite sa kanya na silipin ang pagpupulong kaya naman pinaunlakan niya ito. Ibinahagi rin ni Mendoza na maraming mga cities ang humingi ng tulong sa kanya sa North at South kaya upang mababigyan ang lahat ay malawakan at generic ang kanyang ginawang approach. Gayunpaman, binigyan din ito na natili siyang nakatuon sa pagpapalakas ng partisipasyon ng mga mamamayan sa pagtiyak ng mabuting pamamahala at pagtitiyak ng pananagutan, ngunit hindi anya isasama ang sarili sa local politics. Kung maalala, hindi natuwa si Vice Mayor Osmeña sa umano'y irregularidad at kakulangan sa budget ng lungsod at ibinunyag nito ng umano'y mga anomalya kamakailan ng Cebu City Government na sa simula pa lang ay pinaniwalaan niyang malaki at mas malalim na problema. Matapos ilanta ni Mayor Nestor Archival Sr. ang tinatawag niyang procurement irregularities
sa ilalim ng nakaraang administrasyon, kabila ang kontrobersyal na pagbili ng 4.4 million pesos na BYD Tang Electric SUV at mga ulat na overpriced na t-shirts na umano'y nagkakalaga ng 20,000 pesos. You know, we're just touching the tip of the iceberg. It's very, very sickening. I really feel sick. I feel sick for two reasons. One, the people of Cebu are deprived. Two, we are supposed to clean up the mess. When you people elect Rama and the Bilya in the first place, Rabi and you, look what they left behind. We lost SRP, we lost Carbon Market, we lost... Mula sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John ang Kanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, para updated kayo sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ng ating bansa o kahit sa ibayong dagat. Maaaring masubaybayan ang ating mga programa sa pamamagitan ng ating mga himpilan. 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Luzon Region, masusubaybayan ang mga kaganapan at balita dyan sa lalawigan ng Isabela sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay nais tumunghay sa mga kaganapan sa Pangasinan, Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Habang sa City of Pines at dyan sa kabuuan ng Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. Pero kung kayo naman ay nandyan sa bahagi ng Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Sa Luzon area pa rin po, sa partikular na sa Cagayan Valley, maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Norte, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag. Habang sa Ilocos Sur, mapapakinggan niyo po ang Bombo Radio Vigan. Habang sa lalawigan naman ng La Union, nariyan po ang Bombo Radio La Union. At sa probinsya naman ng Camarines Sur, nariyan naman po at mapapakinggan niyo ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago tayong magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Istoryahanta ining pag-finalize na sa community chairmanship sa 12 Iloilo City Council. May mga nagakaigo ng mga chairman sa tagsa ka komitiba apang si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog kag si Vice Mayor Love Baronda wa isang ginawiyatan nga komitiba or bisan member man gani sa aton sini mga kabombo, pero ini sila ang nag-apilar nga kung tani hatagan man sila sang kaygayunan nga magpamuno bilang committee chairman. I-check tabla ang mga balita nagikan sa Iloilo City Hall kag ining
naglaptaman nga impormasyon. May kantanan karon iyang si former Mayor Jen Patrick Mabilog, amo kuno Chief of Staff ni Vice Mayor Love Baronda. Isuno pa gani sa Vice Mayor tuway inisang kamaturan kag makabigining fake news. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Bombohana, please go ahead. Na finalize na sa buong adlaw ang committee chairmanship sa 12 Iloilo City Council nga ginpatigayon sa regular session sa legislative building sa buong adlaw. So sa diri nga listahan wala diri matagaan sa chairmanship si Minority Councilor Sheen Marie Mabilog, apisar nga naghingyo ini siya sa may konseho kagina sa ining regular session. Ini man na bombocham nga una pa lang sa part sa session ini naging open man ni Majority Floor Leader Attorney Rex Marcos Sarabia, and gilayon man diri nga nagtindog kag naghatag man sa reaksyon diri si Councilor Sheen Mabilog regarding sa ining committee chairmanship. So sa mga committee chairmanship nga masambit nato diri subong ang sa 14 nga konseho, part of konseho ang si Mabilog lamang ang wala diri mahatagan. So diri kay Councilor Rex Marcos Sarabia mayara sang 3 ka komitiba ang Committee on Rules, Ordinances, Resolutions and Style, Justice and Legal Affairs, Committee on Personnel, Good Government and Public Accountability and Oversight sang Blue Ribbon Committee kag Committee on Appropriations. Sa ikaduha diri si Councilor Johnny Yang, Committee on Engineering, Construction and Public Works. Ginahawiran man ni Councilor Yang ang Committee on Disaster Relief and Disaster Management kag Committee on Animal Welfare. Ang si Councilor Alan Zaldivar naman niya ang nagahawid sang Committee on Health, Sanitation and Hospital Services, Committee on Cooperatives and Livelihood, Committee on Labor, Employment, Manpower Development and Placement. Si Councilor Attorney Cedric Cabaluna ang amo sa gihapon ang diri ginauyatan ang Committee on Transportation, Committee on Communication and Public Information, kag Committee on Police, Fire, Panology, Public Safety, Order, Security, Dangerous Drugs, and Rehabilitation. Si Councilor Attorney Romel Doron naman iyabang ang Committee on Energy and Public Utilities kag Committee on Public Services, Environmental Protection and Ecology. Si Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon nagahawid sang Committee on Education, Science and Technology, Committee on Trade, Commerce and Industry, kag Committee on Domestic and International Relations. Si Councilor Manri Malabor nga sabang man ang maguman nga konsehal ang Committee on Markets and Slaughterhouse iya ini, Committee on Urban Poor, Human Rights and Minority Groups kag Committee on Moral Recovery. Si Councilor Jose Miguel Treñas ang nagahawid man sang 3 ka mga komitiba. Amo ini ang Committee on Tourism, Culture and Historical Affair, Committee on Urban Planning, Housing and Land Development, Zoning, Expropriation, Assessment and Land Acquisition kag Committee on Local Accreditation. Si Councilor Jose Maria de la Llana ang may duhat sini nga ginahawidan ang Committee on Social Services, Committee on Information Technology and Computerization, kag si Councilor Francis Grace Parcon ang Committee on Women and Family Relations kag Committee on Agriculture, Aquatic and Natural Resources. Samtang si Councilor Lyndon Acap ang duha sini nga ginahawidan ang mga Committee on Veterans, Retirees, Elderly and Disabled Persons. Kag sa Committee on Games, Amusement and Professional Sports amo man ang nagahawid diri nga si Councilor Lyndon Acap. Si Maria Irene Ong ang Committee on Ways and Means, Committee on Barangay Affairs and Community Development, kag ang pinakaulihi diri si Jelma Cristel Implica ang Committee on Youth and Sport Development diri ang ginahawidan bombotsyam. So sa 32 sirikatanan nga mga komitiba wala diri sang ginhatag gid kay Councilor Sheen Marie Mabilog nga kuntani ang tinutuyo sini ang Committee on Education and Labor and Employment ang tinutuyo sini
nga komitiba. Ipabati naton ang nangin sitwasyon kagina sa regular session sa Iloilo City Hall. I would just like to to express the opinion on the resolution approving the distribution of the committee chairmanship. This is not an objection. Well, under the principle of equal representation in every electoral council, regardless of party affiliation, it holds the binding mandate of the electorate. While there is no legal obligation in the distribution, I just would like to express that I would also like to be given the chance to be a chairman of one committee. But again, I would like to adhere to the pleasure of the majority. Madam Chair, I would like to put it in record that I also would like to be given the chance para mag-head sa isang committee chairmanship. Okay. Thank you, Councilor Sheen. At the same time, I would like also to make it or put it into record that I also appeal to have a committee chairmanship. Thank you. Anyway, Anyway, Madam Chair, we have an entire 3 years to decide on the committee chairmanship. Unlike the internal rules, there is no prohibition, there's no period that would limit the changes in the committee chairmanship. Perhaps during this term, there could be term sharings that occurred several times in the 11th City Council. So, yep, yes. Well, Madam Chair, I would like to say that we have 32 committees. We have 14 councilors. And I think mas mayo nga fairly distributed siya kay mas maging efficient ang City Council kung ma-distribute siya sa tanan. I believe that with the resolution given to me, there are other members of this body with 3 committees. So, I think mas makabulig ako sa iba ng committees if they will give me the chance. Councilor De La Llana, you have the floor. Much, Madam Chair. I just wanted to manifest that the efficiency of this council does not depend alone on the distribution of certain committees. A sitting councilor can always be effective with or without a committee. And as a matter of fact, Madam Chair, let me reiterate that this is always the majority rule. You know, that's how the cookie crumbles. So thank you very much, Madam Chair. Na batian kagalantaw diri mo Trump ang naging sitwasyon kagina sa tion nga naghingyo diri si Vice Mayor Love Baronda kag si Councilor Sheen Mabilog sa ilang chairmanship kontani. So ang ginahingyo diri kontani ni Sheen Mabilog amo ang Committee on Education. But diri gin and Labor and Employment but subong ang nagahawid sini si Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon. Kag sa aton man nga pagpamangkot diri kay Vice Mayor Vice Mayor Love. Committee on Education, Science and Technology amo ni ginahingyo ni Councilor Sheen Marie Mabilog. Ang isa no to gani? Committee on Labor and Employment. Ang Labor and Employment kay sino nga committee ba ina? Kay Councilor Alan Saldivar. Saldivar. Okay. So, pila ang kakonsihalang may 3 ka komitiba, Janiyang, Saldivar, Sarabia, Sedfrey Cabaluna, Ganson, Mandrey Malabor, Miguel Treñas, amo na, si Councilor Sarabia may 3 man ka
komitiba nga ginauyatan. So si Vice Mayor Love Baronda nagpamutyag man nga luyag niya man sang mag-uyat sa isa ka komitiba. Ano yang luyag niya nga komitiba nga uyatan kung tani Bombo Hana? Yes, Bombocham, naghingyo man tani si Vice Mayor Love Baronda nga hawidan niya ang Committee on Education man. Kay ang sa iyang pagpahayag for 9 years of service bilang councilor and assistant floor leader, ang iya diri nga sentro sa una sa iyang mga ordinansa amo ang Committee on Education. So gusto niya kung tani nga iya man ang Committee on Education. But later on, nagsugid ba diri si Councilor Sheen Mabilog kay Vice Mayor Love Baronda nga kung hindi mahatag ang education, what if ang Committee on Disaster Relief o kung Disaster Management na lang ang kuhaon ni Councilor Sheen Mabilog kay may mga ordinansa ini siya nga na-preparar na para sa ini nga komitiba, but diri istorya man diri si Councilor Johnny Yang nga siya ang naghawid subong sang ining komitiba. But nasiding diri ni Councilor Johnny Yang at may mga na-preparar and namilin pa ini siyang ordinansa para sa among komitiba. Magkilanglan pa niya tapuson at this term. So depende kung within sa ilang serbisyo, sa ilang termino, kung magpasugot ang iban diri nga mga committee chairman nga may committee sharing o kung term sharing sila nga gintawag sa ining mga komitiba. So magadepende pa kuno ini mo siyam sa dalagan maniya sang ining pagdala nila sa komitiba kung magpasugot ang ibang diri nga councilor nga may term sharing sila abi ni Councilor Sheen Mabilog. But so far, according to Majority Floor Leader Attorney Rex Sarabia, as of this time, wala pa man ka-decide ang iban nga konsehal sa ining ginahingyo ni Councilor Sheen Mabilog maskin mangin member or sharing nila sa ining komitiba. So amo sina man ang naging pahayag ni Vice Mayor Love Baronda nga if amo na nagid ng final and amo na niyang final, respetohon nila ang desisyon sang konseho. Ipabati naton this time ang pahayag naman ni Vice Mayor Love Baronda sa iyang ginahingyo diri nga komitiba. Committee on Education, kay 8 years ako naguyat sa committee chairmanship nga na, and I also expressed to them kung pwede hatag man sa akon ang Committee on Disaster Relief or Social Services. However, they reiterated to me na may aras ang equity of the incumbent, of which nga gusto sang mga chairman nga i-retain ang ilang mga chairmanships, of which I understood, and at the same time gina-respeto ko man kay sang time ko man as committee chairman sa amo na mga komitiba, amo man ang gin-raise ko nga kung pwede may talapuson ako nga lubrahon, amo na nga ginhatag man gyapon sa akon. So at least napabalo ko ang publiko, napabalo ko man ang mga city council members that I intend to have a chairmanship tani man kung matagaan tsansa. Pero are you open, Vice, for like term sharing na ginatawag nila or like maging member sa ka-committee? Yes, ifatag sa aton sang mayorya sang city council, I would really gladly accept it. Nabatian diri man ang bahinsang pahayag ni Vice Mayor Love Baronda Mamutcham kaangot naman niya sa komitiba nga tinutuyo kung tani niya nga hawidan man o mangin chairman sa Committee on Education. May mga equity of the incumbent sini nga ginatawag akon sa diente nangin practice na ini sa legislative setting nga kung sinoong existing member or leaders nga nagauyat or ining mga incumbent bala mo ning ginahatagan sa preferential treatment or consideration nga mag-uyat sa mga kasubong sini nga komitiba. Una pa malang niya Bombohana muna blang hambal sini nila nga may komitiba kaman niya kung sa wala kung nang imo sini iyang tinutuyo is public service do hindi mo naman siguro kinanglan pa sang komitiba pa kung gusto mo lang niya makabulig sa syudad sang Iloilo. Anyway, pwede ka man dira iya makaduso sa mga resolution, pwede ka man dira iya magkapasar sa mga ordinansa dira kay way ka man ginalimitahan para nga makahimo ka sang kayuhan sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo pinagi sa
ordinansa nga imo sini nga tinutuyo makapaayo pagid sa syudad Bumbuhan? Tama inaabang mo siyam kay actually amo man ni ang point gid ni attorney Rex Arabia bilang majority floor leader kati iya nagadepend lang ini siya sa kabilugan kun in term of democracy ang majority diri ang magasunod and sunod man sa iya ngati even though nga wala sang chairmanship gid man si Councilor Mabilog pwede gid or maga-function gid sa gyapon as city councilor makapasa siya sang ordinansa kung gusto niya sa nagakalain-lain pagid mga committee ba o kung present niya ang iyang mga ordinansa nga i-propose sa mga nagakalain-lain nga existing committees man sa Iloilo City Council. Kag dugang mandribong mo siya ang kiti sa ining regular session mismo si Attorney Rex Arabia nga daw umpisa pa lang sang session daw man hot seat na ini siya sa part man nga no, nga may mga ara sang nagakalain-lain nga issues and topics na nga butang man diri plastar kiti ang Committee on Chairmanship na kalendary but samtang naga-finalize ang committee chairmanship nagwa man iya ang balita nga maging chief of staff si former Iloilo City Mayor Jed Mabilog ni Vice Mayor Love Baronda. So iniman right after sa session ginaklaro ni Vice Mayor Baronda nga fake news ang ining balita bangod man nga wala sang kamatuoran nga mangin chief of staff niya si former Iloilo City Mayor Jed Mabilog. So ginpahayag diri ni Baronda nga kumbaga daw overqualified diri si former Mayor Mabilog bangod nga exact sa kung mangin chief of staff man niya special advisor to the House Speaker na si Jed Mabilog so do hindi nagidiri masalangan siguro if ever good man nga mangin chief of staff magid siya ni Vice Mayor Baronda although nga tigin ako diri ni Vice Mayor nga sometimes pangayo gid man siya sa mga assistants or like suggestions ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. So but sa ining balita nga mga chief of staff niya wala ini sang kamatuoran. Ipabati naton this time ang pahayag naman ni Vice Mayor Baronda sa iyang pagpatag. That's not true, no? Actually, it never crossed my mind nga himuon si Mayor Jed nga chief of staff. Not because nga hindi angayan but because nakita ko nga overqualified gid si Mayor Jed. Kag dokoluya man nga special advisor to the House Speaker na siya tapos ikwaon ko siya as chief of staff. Yes, gapangayo ko advices or they may give advice si Kong Jam or si Mayor Jed sa akon. But then again, balaan naman nga I could also stand on my own. May experience ako diri sa City Council. I know the ins and outs. Kag siguro sa experience ko man as a City Councilor before, I could also give advices man sa mga councilors nga ari diri Subong. So, I'd just like to put it out there straight na hindi ko chief of staff si Mayor Jed kag wala gid ko intention man nga himuon siya chief of staff. Paano yan nagwa ini? Actually, I was also surprised nga nagwa ini nga balita. So I really don't know kung nga nagwa ini nga balita. Sino yan posible Vice? Ang himo sinibi nga information? I really don't know. As in wala gid ko idea and I was surprised also kay Sir Marvin nga nagmangkot siya kung tuod ini. Vice, based sa mga hearsay, one of the reasons kung nga ang this. Nabatian ko man ang muna nga chismis, no? If I say it bluntly, do chismis na kay balaan ko man nga hindi natuod. So kung amo na ang intensyon nila nga hindi ako pagtagaan sang extra space, not for my office, not for the office of the Vice Mayor, but for the office of the Sangguniang Panlunsod Secretariat, then wala na ko handira. So sila na naiya bahala sa kung ano man da ang gusto nila sa mga offices nga may ara diri bakante. Nabatian naman diri Mambot Sham ang pagklaro mismo ni Vice Mayor Baronda kaangot sa nagalatang nga balita nga mangin chief of staff niya si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. All right.
Balita nagikan sa Iloilo City Hall in si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Rundown naton diri ang mga nagauyat sa komitiba kag so far ang diferensya man lang nga makita naton diri abi amo na nga mayara sa mga konsehal nga tagtatlo ang ila sining komitiba nga ginauyatan, pero kung kaksan mo ni isang isa sa aton sining mga kauturan kag ihatag binimo sa kay Councilor Shin Marie Mabilog or sa kay Vice Mayor Baronda, way man kita sang nakita nga diferensya sina diri. But nevertheless, sa aton sining mga kabombo, no? Sa kadugayon man naton dira nga nag-observe, humalin pa iya sang ang session hall dito sa may daan nga Iloilo Terminal Market sa second floor. Nagkanto balik diri sa may City Hall, subong ara na ang new legislative building. Ay man sang diferensya kung lang taon naton kung wala sang committee chairmanship ang isa iya ka legislator abe sa aton sini nga mga kabombo. Although mambal kita mas labing maayo kung mayara, but there is no difference siguro kung why ka sa nga committee chairmanship. No? Kung ang imo sini nga tinutuyo is adihon dira sa nga mga legislation or kung iduso ang imo sini nga legislative agenda, why man siguro sang may makapugong sa imo sila dira being the part sa nga 12 council, no, sang sangguniang panlungsod sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Mayara man kita sang trust and confidence sa mga nagauyat subong sang current nga mga committees sa aton sini nga mga kabumbo. Ikon si Councilor Rex Sarabia paganing sinya ti may tatlo pa man kita katuig, no? Sa aton sini mga kabumbo ti way kita makaibalo basi kung may mga changes man or may mga term sharing, di pwede gid na makomodar later on ang konsihal si Councilor Shin Marie Mabilog sa kung ano man ang iya sining iya nga mga legislation or legislative agenda dira, same as with sa kay Vice Mayor Love Baronda. Kita mo ginbalikan gigani ang issue sa espasyo dira sa may new legislative building. Kaghambal ni Vice Mayor Love Baronda sinya ti sige lang why na ta sa may memo aton matrabaho lang ta. Tinuo mo snabla sa aton sini mga kabombo kag sa fake news nga nagalap ta, piki nga balita, misinformation sa aton sini nga mga kabombo, tuyo nga magmislead sa mga pumuluyo. Presidential advisor ka na imo iya for Western Visayas, chief of staff kapag diri sa Vice Mayor sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, ang aton lamang sinadiriya nga ti nagalaom kita, no? Sa sining mangin nakayuhan man sang mga or kayuhan sa syudad sa Iloilo sa kamot sang aton sini iyang new set of legislator sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. 25 minutos na nakalikan sa takna nga launa. Pagbalik naton banwa halin sa syudad mapaprobinsya kita. Pero hindi tayo kanto sa probinsya sa Iloilo. Dila lang ta sa provincial capital. Ano ang latest aton sini nga mga kabumbo sa Kapitolyo kay nagsigidas man to kag napastar man to nila ang ila sini iya nga mga nagkalain-lain man sini nga komitiba kag ang magapungko sa komitiba bilang chairman. Pero nakabuya gid kag nakapitik man sa jutay sining istorya si board member, 5th District Board Member Rolex Suplico. Ang balyasin niya may mga politiko nga nagasto sang dako sa eleksyon kag panigurado bawion ginanilang ila sining gasto sa proyekto sang gobyerno. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumora.
Dungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer kun apat Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the plaza coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharist 6 celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May kilala ko bala nga namangkot
nga ano mayong nagaklinabo di sa Iloilo subong. Ti politikay kay tuman kasadya kung istoryahan aton ang politika diri sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo. Tinaistoryahan ta naman ang sistema sa bahin o ang plastada sa bahin sa syudad sa Iloilo nga ang duha wala ginhatagan sang chairmanship, no? Kati sa aton sining mga kulturan kung lang taon mo puro man tanan makasarang ang sa bahin sang majority kati sa panggobyerno sang demokrasya majority rule, no? Sa aton sining mga kabumbo ay sa city council or sa council sa aton sining mga kabumbo be it sangguniang panglungsod and or sangguniang panlalawigan ang majority kidaya we are talking about numbers kung damo kamuyati kamo dira ang magapangibabaw sa aton sining mga kabumbo. Pero may ara pang gidiya sa bahin sang probinsya sang Iloilo nga way gidya makapugong si 5th District Board Member Rolex Suplico kag may ginpropisga siya dutay Kaya may mga politiko kuno nga nagastos ang dako sa eleksyon. Tini kunong mga politiko nga nagastos ang dako sa eleksyon, bawion gini nila sa proyekto sang gobyerno pananglitan nga makapungko sila sa pwesto. Matudayhan ang ginaistorya ni 5th District Board Member Rolex Suplico. Kaya mo na blambal nila, it takes one to know one. Ti sa mga politiko na mo giman ni nagaklinabo. Antes yun na sabton, check ta na yung balita ni Bombo Jomar Villa direktamente karon sa Sangguniang Panlalawigan. Bombo Jomar, sa report, please come in. Bombo Jom, nangin sentro sa korupsyon ang nangin kondan sa privilege speech ni 5th District Board Member Rolex Suplico kadungan sang ginpatikayon sining 15th sangguniang panlalawigan sesyon. So antes pa man nga natagan sang privilege speech ang nasambit sini karon nga board member tigin plastar diri ang ila sini tagsa-tagsa ka mga komitiba ang ila sini chairmanship actually 29 initanan ka mga komitiba kag ang mga board member ang may ara iya sang ginuyatan sini nga mga posisyon bumutsam sa aton sini nga mga kabumbo kay antes ni sila nagpatigayon sang regular session may pre-session kung sa diin ang tanan nga mga board member ang nagpungko kag nagpili kung sa diin nga komitiba ang daw na sila na namian uyatan kag dumhapo sa ilay samtang ara sa sanggunian. So amon taw nga nag-decide may ara man galing nga do besay lagamay kay ti siyempre may ara yang isa nga hambal nga ti ako sa mo sining komitiba ho kay do namian ko sini do mayo ni kay akon gid ni linyada ti ang isa mo man ang gusto. So nag nag-giveaway ang isa nagpakanubo na lang para at least matapos kag ma-settle kag maplastar ang ila sinitagsa ka mga komitiba so amo tong gi-mention naton ang 29 tanan kung sa dinti ang mga board members ni amo ang nagapungko bilang chairman kag ang isa ti kung magpaumod siya mapungko na lang siya bilang vice chairman. May ara man nga ti kung hindi makasulod sa chairman kag vice chairman so ginapamiyembro ini sila bumbot sa in case kung may mga itakal sa session may kantanan sa ila sining komitiba so pwede sila makakomento basta kung ara sila nga miyembro sang man sining komitiba bumbot sa bahin sang sangguniang panlalawigan. So after sini sa ginplastar ang mga committee chairmanship nagpatigayon sang sining privilege speech si 5th District Board Member Rolex Suplico. Ti sa sining privilege speech ang title sini Hope Bumbucham may kantanan ini sa korupsyon. Sunod diri sa natungdan una si tigin saysay sini nga ang korupsyon ti nagahalin man lang sa politiko. Kung sa diin ang sa pagkabalo sini ti may mga
ara no sang mga politiko nga nagapamakal sang boto o kung nagastoya sang dako no sa tion niya sang eleksyon o kung sa tion niya sang kampanyahanay. So amo na gani nga sunod sa tungdan kung dako ang gingasto sa eleksyon ti laban-laban kuno bawion gid na kun makatungko na sa posisyon no ang isaya ka politiko amo to gani ginkot yaman to si Mayor Soto sa may Pasig bla no nga kun marami yung gasto mo sa eleksyon saan mo yan babawiin bumbutsam ti maabot na kuno kun anong sabat suno ni kay 5th District Board Member Rulik Suplico. So ang matabo no ti once kun may araya sang dako sining gastong isa ka politiko ti bawion ina kun makapungko na sa pwesto pamaagi sa proyekto sang aton sining nga gobyerno no ti kun matabo ang amo sina sa aton sining nga mga kabumbu magaresulta ini sang substandard no nga proyekto ang mahimo sining abtan once kun may ara ya sang korupsyon no so muna ang isa ni sagi na punto sang natungdan kag kun ang proyekto no substandard ti ang masaper sulihi amo ang mga pumuluyo no so muna ang isa sagin na mention sining ano kalapad ano kadako ang epekto sang korupsyon no di lang mismo sa ano ni no sa pumuluyo kundi sa proyekto man sa ngaton sining gobyerno tigin pamangkot na no gin pamangkot man sa natungdan ang mga board members dito sa session hall kag ti ang isa sini sagin pamangkot nga ano mo tat pabala ini ang vote buying tigin sabat man sa natungdan nga oo no isa gani sagin mention sini nga kangay siya no isa sigin set sa sining example ang iya sining liderato nga ti way man siya na makalboto pero ti nagdaog man siya no sa sining eleksyon sa damlag lang sa may bahin karon sang probinsya sang Iloilo Bumbutsam kay kuna kung mamakal ikaw sang boto ang isa ka tawo no kung siya ka politiko ang panulok sina do low quality no pero ti nami kuno kun waya sang pagbaklanay sang boto kay do mabalaan gid kun sino gid ya ang pilion no sang pumuluyo. Aribla na pabatita si 5th District Board Member Rulik Suplico. It is ever present in our elections. We tend to deny its very existence. It saddens me that some consider it already as a normal feature of our elections. It is so much like the story of the emperor's new clothes. We applaud, we clap, we stand up, and we act as if nothing happened. Yet we know that the con men who are engaged in vote buying have conned us once again. Vote buying is immoral. It undermines and bastardizes our democracy. It selects low-quality politicians as it drastically affects how we choose our candidates. The candidate with tons of cash is not necessarily the best candidate. It also reduces public accountability once these politicians are elected into office. American political activist John Lewis hit the nail right in the head when he said, "The vote is precious. It is almost sacred. It is the most powerful non-violent tool we have in a democracy." And now, how will those who want through vote buying recover the money they used to buy votes? Kung dako gastos mo, di mo na bawion man. The answer, my friends, is in the vicious cycle of corruption. The money spent for vote buying will be recovered from government projects. And who pays for these projects? It is us, the people. We pay with our taxes. If you will spend a lot of money to buy votes and you will win, you will then recover this from government projects. Spend big time, buy votes big time, win big time, and recover big time. And we will have substandard projects big time. Big time crooks
And some of them even like to quote the Bible. Mayor Vico Soto of Pasig said that, tandaan, ang gagastos ng malaki sa kampanya ay malaki rin ang babawiin. He also said that money politics, kung saan gumagastos ng sobrang laki ang mga politiko para manalo, alam na natin kung saan at ano ang kasunod doon. Ang pinaka-obvious na maidudulot nito ay corruption. Can this illegal practice be stopped? Is there hope for candidates who will not buy votes? Is there hope for the 5th District in particular, or for this country in general? Is there hope for all of us? The answer to these questions are yes, this pernicious practice can be stopped. Yes, candidates who will buy votes, candidates who will not buy votes can still win. Yes, there is hope for the district and for this country. I did not buy votes and yet I won. And I have talked with candidates in the district who have also won without buying votes. My friends, we need to stop vote buying. It is the obligation of all Filipinos, and it's one of us who composed the 15th Sangguniang Panlalawigan to put an end to this evil habit. Let us not be tricked once again. We must educate the voters on the perils of vote buying. And voter education is the only road to success in this regard. Nigerian novelist Chinua Achebe aptly said, a functioning, robust democracy requires a healthy, educated, participatory followership and an educated, morally grounded leadership. Let me remind everyone that emperors and kings are long gone. Their power is now with the people who elect public officials. Yet the con men, like the ones in the emperor's new clothes, are still with us, duping us to sell our votes. We cannot continue the parade and be unconcerned. We have to raise the alarm and warn the people, as I did today. Si Iloilo District Board Member Rolex Suplico Bumchamp. So, sang naga-privilege speech si Board Suplico, tanan ka pamati, kid? Naga-pay attention? Do sa sining ginpagwa sining Ti sinong ginatumo dyan mga politiko na gastos ang dako sa eleksyon bawi o ng gasto sa proyekto sa gobyerno kung magdaog? Why man sa may ginmention tong pangalan? Ti ang may guan ti. Amo na laban-laban mariaged. Ti hindi man guro si board member Rolex Suplico kaya balya siya ti why man ko na makalbuto pero daog ko? Kaya paano ang mga politiko nga wala nagdaog nga nagasto dako, di nila bawion? Ti amo ganitong ginambal sini ang magdaog kag magasto sa dako. Ti laban-laban kung makapungko, mabawi gid. Bumbutsam kun arat na sa posisyon. Ti sa tus gipanawagan sini sa sesyon nga untaton, no, ang ginatawag sini nga vote buying kati madaog man yang politiko kun waya sang pamakal sang boto mo to gadigin sample yang iya sini nga ang pagpadlagan niya ngati way man sa makal na daog man saw. Bumsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ang mga politiko nga wala nagagasto nga nagdaog nga wala naggasto sa dako nga nagdaog ti ilisipon na lang subong. No? For example, si Mayor Vico Soto and board member Rolex Suplico diga niya nga ti why siya naggasto or why siya na makal buto pero nagdaog siya.
Bata mo ning sad reality karon sa aton sini iyang pungsod, partikularmente sa pangkabilugan sa pungsod Pilipinas. No? Kung way kimo kwarta, daw haluson ka lang imo iyang magdaog sa eleksyon. Kay kwarta subong ang nagapahulag sa tanan. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tingsaktoy na. Ako nagapati ako, nga ako ng politiko na gastosan dako, nagdaog kang mga pungko sa pwesto, bawion yagin man ina. Sa proyekto sang gobyerno, tiyang makaluoy sinadira ang mga taxpayer. Tilang tawan nyo bla sa aton sini nga mga kulturan. Halos tanan iya, buhinan sang tax, why mo pa pinangabudlayan mo, gintrabahuan mo, why mo pa mabaton imo sini nga sweldo? May withholding tax na sa pagkadako-dako kag iban pagin nga mga sayis ng taxes. Kulang na lang iya pati tamtax ibuhin sa imo. Kali hindi ba pwede mabuhin ang tamtax sa imo, no? Itoslok na lang guro sa imo tamtax, tax gyapon ang punta niya. Seriously speaking, sa aton sini nga mga kultura na makaluluoy gyud man dire, kita nga mga taxpayer. Diin ko no nagakadto ang taxpayers money. May makita kita sa mga project billboard, this is where your taxes go. Pero ano ang nagaklinabo? Inutil sa gyapon. Higos-higos sa baldog ng mga proyekto ang makita naton. Hindi lamang diri sa syudad, probinsya, sa pangkabilugan, sa pungsod Pilipinas, kadamo sa mga higos-higos sa baldog nga sahi sang proyekto. Tidira gakadto gid man ang taxes sang pumuluyo sa pungsod Pilipinas sa mga taxpayers. Kung diragi man nagakadto guro tanan, hindi mag-intonses, hindi mag-inutil, hindi mangin higos-higos sa baldog ang mga proyekto nga makita naton kag para sa mga pumuluyo, balik sa mga taxpayers. And eventually sa aton sini nga mga kulturan, bisan pa paano mabatsyagan taman kundi nagakadto ang aton sini nga mga taxes. Pero sad to say, realidad ang ginahambal ni Board Member Suplico nga kung sino dira makapungko sa pwesto, kapin pa kon ang politiko nga ina nga nakapungko sa pwesto, dako ang iya siningang gingasto, siyempre, mabawi ginasa sa mga proyekto sang gobyerno. Pero hindi kita iya magsalig sa mga politiko nga wala na gasto. Pero nagdaog iya sa ila sining ginpapilian nga pwesto. Kay bisan pa paano sa aton sini nga mga kabumbo, no? Amo na balang hambal nila nga may brubinlod lang pero may brubinlod man pero jutay lang sa mga wala gidi ati salamat, no? Kag ginapabugal kamo namon mga politiko nga hindi dalalon sa kwarta, hindi hakugan sa kwarta. Kag ang sa paminsaron sa panghuna-una sa gipusoon kag ang iya sin ginahimo serbisyo para sa mga pumuluyo nga kung sa diin ini siya ang naga-panerbisyo. Amo na yung eksakto. Di ba? Pero ilisipo na lang ina sila subong sa aton sini nga mga kabombo. 50 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Police reports katapo sang Barotac Nuevo Police Station na diskubrihan nga waay na iya sang kabuhi sa naibabaw nga bahin sang police station kag mayara sang pilas sa ulo sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Initially ginapahayag nga ini siyang nagkuha sang kaugalingon sini niya nga kabuhi. Ano pa diri ang dugang nga mga impormasyon kag pagpangusisa sa aton sining kapulisan sa sining insidente? Si Bobo Krill Milyasa may follow-up report. Bobo Krill, sa report, please go ahead. Nasakwan nga patay sa ikatatlo nga panalgan sang ila estasyon na si Police Staff Sergeant Richard Velez, 36 years old, pamilyado kag may tatlo ka kabataan kag pumuluyo ini siya sang Barangay Akyat Barangay
Nuevo. Kag Chief sang Finance Section sang Barotac Nuevo Municipal Police Station subong nga adlaw siya nasakwan Hulyo siyam, pasado alas 5:30 sang kaagahon. Na-assign sa Barotac Nuevo Municipal Police Station si Police Staff Sergeant Velez halin pa sang 2022. Naka-duty siya halin alas 10 sang gabi, tubtub alas 6 sang aga. Kag on duty pa sa sang natabo ang insidente. Nakitaan ini sang pila sang pagkaluthang sa tuo nga bahin sang iya ulo sa babaw sang dulungan, may mga dugo nga naglapta sa palibot sang iya lawat. Apang hinabanta nga masobra 1 ka oras na ang naliligad antes siya nasakpuan tungod nga malana ang dugo dito sa lugar kung diin sa nasakpuan. Nadiskubre sang iya team leader ang bangkay sang biktima sang nagsaka ini siya sa 3rd floor. Agod kuhaon lang kuntani ang iya nga ball cap kay kumaga ma-change na sila sang switch sang ilang nga duty. Kaya dito na nasakpuan nga wala na sang kabuhi si Police Staff Sergeant Velez kag ang nagahamyangon na sa iyang kawayan nga hiligdaan. Sa idalom sang iyang nga hiligdaan na-recover ang iya service firearm nga Taurus TS9 pistol kag may nakita man nga isa ka basiyo sang bala. Ginpahayag ni Police Major Rolando Arano, spokesperson sa Iloilo Provincial Police Office, nga wala sang isa man sa mga personnel nga naka-duty ang nakabati sang lupok sang pusil. Sa karon ginahimo na sang Provincial Investigation and Detention Unit kaupod ang scene of the crime cooperatives ang investigasyon kag mayara nga ginatan-aw nga mga nagkalain-lain nga anggulo sa likod sang kamatayon sang biktima. Ginkuhaan sang soko sang fingerprint ang mga ebidensya sa lugar kag ginpatigayon man ang paraffin test sa duwa niya kaupod ang amuman ang biktima ginkuhaan man ini sang iya nga fingerprint para mahibaluan gyud kung sino ang nagpalupok sa nga pusil nga nakita dito sa lugar. Temporaryo man nga ginhold anay sa subong ang kaupdanan ni Velez agud masiguro nga matutukan sang husto ng investigasyon kag padayon pa sa gihapon ang ginatipon nga mga impormasyon kag ebidensya nga makabulig sa kaso. Yari ipabati naton ang pahayag ni Police Major Rolando Arano, spokesperson sa Iloilo Provincial Office. Subong nga aton nga initial investigation, actually na-discover ni siya aton di mga upod no diri sa Barotac Nuevo Police Station mga around 5:30. So dito sa rooftop sa aton nga police station ang aton sining biktima nga na discover. Based sa initial nilang assessment, may ari ini sang gunshot wound sa ulo. Kag ang mga dugo no may mga blood splatter sa iya sininga na hamtangan. Kaya kung lantaw naton medyo malana ang dugo. So gapakita nga ang natabo siguro nga kung ano man ang actual dira gid nga natabo nga nangin ko sang iya kamatayon. So more than an hour no before sa ma-discover. Hindi kita maka-speculate kung ano ang magiging findings sa aton nga investigation. Sumabalaan naton ina pag once na matapos na ang ginapatigayon nga investigation. Hindi malayo ang posibilidad nga isa lang siya dito kay actually wala gani mabatyagan sang aton nga mga personnel nga upod ya during the history of duty. No kayang mga iya sini nga mga upod is ari diri sa dalom naka standby during that time. Actually duty gid siya no. So may shifting abi ang aton nga mga duty. So wala mabalaan sang iya nga mga upod nga nagsaka sa gilid dito sa babaw. Sir, di nang entrance ka pala sir, sa investigation mo. Wala pa kita makakuha ka detalye kung sa dinggit ang entrance. So that will be subject pa sa autopsy examination so dira na lang nato na mabalaan. No, na-recover ang iyang service firearm sa Tupadiman mismo. According naman sa ang ila naman niya pag notice kapon sa iya is in good spirit. No, do wala ka may makita nga mga indication nga dumay ara sa sang problema nga ginadala iya. Hindi yan sir sa accidental pero nga tamo siya. Isa ina sa mga gina-considerar naton. That is why nga hindi kita pwede anay subong makapanguna, maka-speculate kung ano gid bala ang natabo. We will wait until the investigation is finished. Wala sang may nabatyagan nga lupok, no? In fact,
based sa assessment kung ilang taon sa circumstansya is more or less more than an hour na siya nga natabo before sa ma-discover. Kay aksidente lang actually ang pagka-discovery sa iya, no? Kay ang naka-discover mismo ang iya nga team leader nga nagsaka dito nga ang purpose is magkuha tani sa iya nga ball cap, no? Kay sila naman ang mabulos sa sa duty. So amo lang to nga pagsaka sa nga team leader na discover yan nato nga na siya tumba na sa dito kag may mga dugo na kag upon checking mayara sang pila sa iya nga ulo. Pero may posibilidad sa nga hindi kinabatiwan ring lupok sa dali. Yes. Kay number one, open ang nato sa nga hindi kinabatiwan ring lupok sa dali. Yes. Kay number one, open ang naton sa babaw kag kung diri ka sa dalom. So given the situation, hindi mo gid mabatian ang lupok o mga gaho dito kay ang hangin is ang direksyon sa hangin nakita naman nato nga pagwa kag kung diri ka so mabudlay mo nga nga mapatian ang mga gahod or lupok. Kaya more or less kit man kung lantaw naton ang makabati nga ara gid sa sagwa. But kung ari ka di sa sulod sa police station, medyo hindi mo dali mabatian kay given nga ara sa babaw. Kag ang wind direction kapin pa kung medyo mano ang hangin, so hindi mabatian naton. Which is nga kung lantaw naton that is normal nga sitwasyon. Actually maayo na ding ilang relationship. Amo ganin sa ngambal sang iyang mga upod nga nakano. Is in good spirit based on the assessment sa iya. Halin sang pagsulod niya sang duty kahapon, amo na sa nga tanan na kipot man gani nga amo tong natabo. Ang tanan niya mga possible is kina-entertain naton. Ang accidental firing nga aspeto why naton ginabaliwala, ang suicide nga aspeto why man naton ginabaliwala. So ang tanan is pa naton hasta nga ma-find out naton kung ano gid bala ang matod niya kausa based sa investigation naton nga ginapatigayon. Nabatian naton si Police Major Rolando Ariano, o spokesperson sa Iloilo Provincial Police Office, Pamacham. Why gid man or mabudlay gid man mabatian or may nakabati sa palibot dira kay di ba lang police station sa Barotac Nuevo madamo man sa mga kaiping sa kabusan to nga mga tinion na may nakabati nga may naglagapak or lupok anong sistema Bombokril? Bali sa aton nakapulisan wala gid may nakabati nga sang lupok sang pusil bomba jam kay angod ang natabo nga insidente is ara sa third floor. So ang ara nga mga kapulisan sa first floor kag second floor wala gid sila daw may nabatian kay close area kumbaga ang first kag second floor. So sa aton man nga paglanghap ang impormasyon kagina dito sa lugar, may isa dito ka traffic enforcer sang mga alas 4 sa kaagahon, may nabatian daw siya nga gamay lang man sa nga lupok. Hindi man niya man makonsider nga pusil gid siya, pero may nabatian siya nga isa ka lupok kay tungod nga ang sa third floor is open nga area. So amo nang ginhambal kay ni Police Major Ariano nga kung ara ka sagwa may posibleng mabatian mo nga may naglupok. Pero kung ara ka sa sulod sa first floor kag second floor, hindi mo siya mabatian Bobocham. All right. Magluwas nga ara siya sa third floor. Sinutong may duwa pa siya ka mga kaupdanan nga on duty man. Ining duwa niya ka mga kaupdanan sa diin niya na situate during that time Bombokril? Kumbaga ara sila sa idalom sang or second floor or first floor Bombojam ang mga kaupod niya kay balihambal ni Police Major kagina wala may nakabalo nga nagsaka ining atong biktima sa babaw sa third floor. Ang bali na sapon lang gid siya accidentally sang ilang team leaders ang nagsaka ini sa may third floor Bombojam. All right. Sige. Ini si Bobo Krill Tanisalis Meliasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta Radio Bombo. Salamat kita Bombo Krill Meliasa sa imo sining follow-up report. Hindi makapati mga kopdanan sini sa nasambitan iyang pulis sa iya sining nangin kapalaran or sitwasyon niya sang matukiban sa ila sining team leader. Ang iya sining estado dito sa may third floor sa Barotac
Nuevo Police Station. Ang pamilya nagpamaliban man nga maghatag sang ila sini nga statement kag ginarespitar man naton bangod na ibaluan naton. Nga tiyara man sila sumong sa pagpangalisod kag do haluson pa lang ini man makapati kung wala gid sang sinyales man lang abing kung ano man sini nga nagapamatod o kung mambal nato abi nagapabutsyag nga mayara siya sang ginadala nga mabugat sini nga problema. No? Nga naglabot kinja sa punto nga mo sining iya nga ginhimo. Why man ginadula sang IPPO ang ginatawag sining accidental firing. No? Sa aton sining mga kabumbo kag sumungman ang pag-claim sa iya sining kabuhi why man ginadula sang IPPO karon kag tanan ang yara sa pagpatigayon sa pagpangusisa man agod nga matumod kung ano man ang kausa sa nangin kamatayon sining nasambitan karon iya nga police officer sa Banwa sa Barotac Nuevo. Ang iban nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa iban sinamanusang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sama na yan nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Here we go again with the program Kahapon Lamang. Kaupo din niyo si Tita Regine. It's a beautiful Wednesday, July 9, 2025. Kumusta naman ang inyong mga istorya dira? Natapos na gidman?
Well, kung natapos na gidman, very good. Congratulations. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or kung sulat. I-close lang ang envelope and then either bitbiton or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Bitbiton kay pwede gid nga personally ma-hand in ang inyong mga istorya diri sa estasyon sang Bombo. I hope inspired ang tanan kag manami igid ang pangisay-kisay. We have beautiful stories in store for you para sa sining hapon. 11 minutes after 2 o'clock, here's our song for you from Dante Beriong, Kabuhi, Sang Kabuhi Ko. Welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyakan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beriong, Kabuhi sang Kabuhi ko. Kung sa English pa, The Life of My Life. My song, Love of My Life. The Life of My Life. 14 minutes after 2 o'clock, here we go with our first story. Baka very intriguing. Sini. Ari naman may istorya sa aton si Mia sang Bingawan with her episode Aswang Gidman. Dear Inday Regine.
Sa mga classmates ko sa KLP, kasi sa aton nga principal suspect, Uy, ano principal suspect? Host Inday Regine, nga wala nagakahubsan sa panugdaon sa aton nga mga istorya, kag wala nagakataka sa pagbasa sang aton kasaysayan, kag sa mga nagakalatabo sa aton kabuhi. Malipayon nga adlaw sa inyo tanan. Sa gihapon ni si Mia sang Bingawan, Iloilo. Ay, Inday Regine, ari na naman ako, nagakagha sa mga nagakalatabo, kag nagakasubo, nga ginubos nyo patay manok ko. Ho. Na ano na, abi ko tapos na tani sa mga manok mo nga pinamatay. Sa pagpadayo natin mga kabombo. Amo ni ini ang natabo sang Hunyo 1. Uy, last month lang ni ha. Mga alauna ang takna sa kaagahon. Nga 19 ka mga manok ko halin sa piso, hasta sa mga munga kag sulog, ubos nila patay. Sa nagligad nga Agosto, tuig 2024, last year, ang singgitan ko, sino nagpatay sang manok ko? Ang masakit sad to, kay ang kuring ko ginpatay pa. Pero wala ako kakita sang miro. Pero para matapos ang tanan, nagpati na lang ako nga miro. Bangod sang paatagman ni Dr. Pig, ang amon nga vet sa amon nga lugar. Sa bulig man sa mga tupad balay, mga paryente, nagsugod naman ako sagod sang manok, naghimo naman ako bag-o nga kurungan sang manok, nagsagod ako 45 days, kag nahimo ini 150 days. May mga native chicken, kag amat-amat nga nagdamo ang manok ko. Ang 45 days nga broiler chicken, eksperimentohan ko inday. After 45 days, amat-amat na, naging islan ko ang feeds nila. Ang commercial feeds, nasimpunan ko na sa corn grits, kanon o kun mga prutas. Ginapalagaw ko na sila, kag nagatuka ini sila sa mga dahon sa palibot. Like mulberry, kag kamote. Nagpangitlog man, kag nakapabuto man ako. Ang karne sang 45 days, donative chicken man ang sabor. Basta palabuton mo 100 days. Amo ina Inday Regine ang natunan ko. Gin-crossbreed ko ang broiler sa native chicken, pero jutay lang ang nabuto. Kay ang broiler chicken, for meat purposes lang galiya. Tiga itlog man sila, pero damo damage, kay iba ang ila design. So happy man ako, kay damo ako natunan. Ang mga native chicken ko, amat-amat man nga nagdamo. Pero, isa ka gabi, nalipatan ko sirahan ang kurong ko, kay kun hapon mga 5 p.m., abrihan ko ang kurong ko para ang iban makagwa, kag ang sagwa makasulod. Pagabot ko, mga 8 p.m., nasirahan ko na ina. Pero isa kagabi, nalipatan ko. Mga 12 midnight, nag-ayagak manok ko. Dali-dali ako magbugtaw, kag magkadto sa kurungan. Sanglit summer, damo laya nga dahon, pero sige taghol sang ido. Nakita ko, ang laya sang dahon, nagakalas. Nga daw ginahuyop sang hangin, pero madasig ginagwa sa kudal, kag ginlagas sang ido. Makita ko man kay may flashlight ako nga dala, kag may suga man ang kurong ko. Pagsulod ko sa kurong, gahapa na ang duha ko kamunga mga manok. Isa galumlom, ang isa may buto, kag may pila sa likod, kag napatay. Siling ni Doc Pig sa akon, posible miro, kay ang miro malaba ang ikog, posible ikog niya ato nga nag-agi sa laya nga dahon. Ginpakaayo ko naman ang kurong ko, ginbutangan sang sin sa palibot, para hindi kasulod ang miro, kaginbutangan sang suga sa gwa sang kurong, kaginasiguro gid nga kun gabi sirahan gid. Sang Mayo 31, daw maayo nagawa pamatsyag ko, kay ang tuo ko nga tiil medyo damaged. Ato bala Inday Regine, nga naglumpat ako sa jeep, o gani. No?
Nga wala pa ako kapanaog, naglakat na ang jeep. No choice ako, kundi naglumpat na lang ako. Wala pa nag-ayo ang tuo ko nga tiil. Natunok naman kasi urchin ang wala ko nga tiil ay ampon. Kag apektado gid ang lakat ko. Pero sang May 31, do kay rebels naman, gin-invite kami sa isa ka hotel sa amon banwa nga free Zumba, free snacks. Nami ini nga hotel, dira ni Miss G gin-celebrate ang iya 29th birthday nga siya lang isa. Nga wala siya nagpanginbitar. Yay. So nag-Zumba kami. Kag mga 10 p.m. na ako nagpauli. Kag tamaan ako kakapoy. Nami tulog ko. Sang mga 1 p.m. or kaagahon na, nakabugtaw ako. Kay nagainayagak manok ko sa kurong. Ay, nalimungawan ako Inday Regine. Nagmadmad ako anay. Tapos, kinuha ko ang baseball bat. Pero masanag ang suga sa gwa sang kurong ko. Kag sarado ini. Duha ang saradora. May nakitaan ako nga landong sa isip ko. Amo na ini, pagkita ko sang miro. Abaw nakitaan ko. 3 ka ido sa sulod ka kurong. Dalag ko nga ido. Nagasala kung diin sila maagi. 2 ka bukay, kag 1 ka kambang. Wala ako ginabrihan ang kurong, basi kung dumugo nila ako. Ginabantayan ko kung diin sila maagi. Nagakinalas lang ang sin. Ang kambang, wala ako kabalo kung diin nag-agi, kay wala man lutsan. Ang 2 ka bukay, ginkaykay ang duta. Ang isa madasig nga nagsuhot sa idalom sang cyclone. Ang isa, nalampusan ko sang baseball bat sa hawak, pero wala nagpayangak. Sang makasulod ako sa kurong ko, nagahalapa lang manok ko. Tanan sila may kinadtan, damo patay, kag may mga buhi pa man, pero kay kadalag ko sang pilas, kag pagkaaga, patay. Naglupog na lang ako Inday Regine sa sulod sang kurong kag magwawaw nga agin ubos nyo kapatay ang manok ko. Ay, hindi ako makatulog Inday Regine. Hindi man ako magkaon. Hindi man ako maghambal. Siling ko, hindi na ninyo ako pagpamangkuta kay hindi na ako magsabat. Ang pinakasakit, amo ang magpanglubong. Kagang wala pa bala mapatay, nga nagasuffer bala, kag nagaayagak man sila sang kasakit. Hambal ko kay Mayok, ang helper. Patya na lang ina, kay hindi ako gusto nga mag-antos pa ina. Naluoy ako sa mga manok ko. Ginputos ni Mayok sang plastik ang mga manok, kag ilubong. Amo ina Inday Regine, kung may mga alaga ikaw, kung maayo lang sila, healthy kang magpangitlog, happy ka man magtanaw. Pero kung magmasakit, kag magkalamatay, abaw, masubo man. Masami lang nila ako napahibi. Ang nalibugan ka ulo ko, paano sila nakasulod? Kagamay sang buho, kag may cyclone, may sin. Nagpilo ang cyclone kag ang sin. Ang mga ido, do hindi ordinaryo. Matinlo ang balahibo, do alaga gid. Ang mga ido sa palibot, kilala ko man. Ang mga ido, kung sa right wing mahalin, hindi man makasulod, kay taas ang pader. Sa pihak naman, may sapa. That time, nag-ulan, kag madalong tubig sa sapa, hindi makatabok ang mga ido. Pagkaaga, naglibot kami sa mga tupad balay, kung may natabo man sa ilang mga kasapatan. May didto gani, ngang inugbula nga manok, paa na lang ang bilin, kag ang higot. Ginpanglantaw ko ang ilang mga ido, pero gagmay. Kayang ido nga nagsulod sa kurong ko, mataas, kag mataas man hapunan ka manok ko, nga ang alabot niya. Wipe out gid. Ang mga marites sa palibot, nag-iistorya sa akon, nga aswang nag-atake sang manok ko kuno. Tiyambal nila, may pangayaw nga aswang. Kung gabi lang siya nagagwa. Natingala sila nga, pag abot niya, maayo pa ang lakat na, anay nga may nalampusan ako nga ido,
ang ginasugid nga aswang, ginaguyod na niya subong ang tiil niya. Balan mo, Inday Regine, duwagid ka kamot ko, nag-uyat sang baseball bat, kag dogin ubos ko gid ang puwersa ko. Amo ina, nga nagsakit abaga ko. Ambal nila ipapulis blatter kong aswang sa bat ko. Sa una, nagpapulis blatter gani ako. Nagdesensya ako sa pulis kung pwede ko mapatay ang aswang. Hambal ka pulis, kapaido-ido lang ina. Pero kung mapatay mo gani ang ido matransform sa tawo. Ti, kung mapatay ko kuno ang ito, kag mahimo nga tawo, sa labton ko gid. Pila kasi mana nga wala ako gahambal, wala man ako gakaon, hindi man ako katulog. Ambal nila sa balay, ipaguba nila kurungan ko, hindi na ako magsagod manok. Gahipos lang ako, kay kung mabalaan ka mga cousins ko, kag hinablos, abaw, ma-overreact naman sila. Damo na sila napadala, may coffee, chocolates, kag tea, kay relaxant ko no. Last year, sang pag-atake sang miro o kon sivit sa manok ko, abaw ginbakla nila ako sang coffee nga pupo sang sivit. So umuay na ako no, ang pinakanamit kag mahal nga coffee. The end na in the Regine, kay masakit sa dughan. Photo captions, manok ginkilaw sang aswang nga ido. Di amo naman ini natabo sa manok ko sa ginatagi sang aswang nga ido. 100 days nga manok, upod ang native chicken, kag lagaw-lagaw na lang si Mia, agud malimtan ang mga aswang. Gusto ko gali pasalamatan si Ma'am NB, kay gintudloan niya ako kung paano mag-ayo ang tiil ko nga natunok sang sea urchin. Kung langgaw daw, gapaidalom ang mga tunok ka sea urchin. Ihi, gali in the Regine. Effective. Nagbuswang ang tiil ko, kag nagwa ang mga tentacles sang sea urchin. Sa gihapon, Mia sang Bingawan, Iloilo. Kag panginbulahan sa KLP batch 2022 kag 2025. Kay 2025 na subong nagagata gihapon ang alipud 1 sa pagsulat sa makadilingaw nga istorya kag poem. Special mention gid si Ma'am NB nga may 147 ka stories, Nanay Del, Student Mom, Lola Amparing, Miss Dale sang Putotan, Jesusa, of course, Lolo Dencio, Abraham, Lolo Jose, Miss J, kumusta ka na dira? 89 stories ka pa lang, kag ang target mo 100 stories. Ang titulo mo nga prolific writer daw makuha na ni Ma'am NB. Char. Hello, Mia of Spokane, USA. Basta may aswang mo dira sa inyo, pakishare sa KLP. Love, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Ay, Mia, na. Abi ko tapos na kita sa sining episode sa mga inaswang, kag sa mga biro, kag sa mga manok nga ginapamatay. Diyos ko, ano naman gali? Nag-resurrect naman gali. Kag amo naman yung natabo sa imo nga mga manok. Sang una, to nga natabo to, do grabe, gito halos ma-depress sa gito, kay pati kuring mo, ginpatay. Abi naton gani, no? Hindi na matabo liwat ato. Di na mo damo pa pinamangkutan mo, ano gid man bala, sino ang may sala nga ang nagkalamatay, sino ang nagpamatay sang imong mga manok, dala ng imo paborito nga kuring. Pero may round 2 pa yagali nga natabo, do kasakit, kag do ka hindi na maintindihan, no? Do nagapalibog sang aton nga ulo, kag ang aton nga curiosity, do nagsaka man, sino gid man bala, to gid man na, yes, wag gid man. Ay nako, Mia sang Bingawan, salamat gid sa imo. Basi iban dira may mga amo maning asahi sa mga istorya, pwede gid mo share, basi pwede naton matahod-tahod. Anyway, 31 minutes after 2 o'clock, padayon kita nga magadulong sa inyo sa mga very interesting stories. Diri gyapon sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita. Hindi lamang sa
Jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. Ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil, gawa ng SED Marketing. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the Plaza coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya The story naton is from Inday Oming, sang Bulilao. Dearest Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, kasatanan niya tagpalamati, sining palatuntunan. Ining akong sulat, inagihan ko sa akong niya pagpangabuhi sa sulod sang 56 anyos, nga pag-upod namon sang akong bana. Ginbaton ko siya bilang nobyo sa sulod sang 3 ka tuig. Kami lang nga duha ang nakahibalo, para nga kung hindi kami magdayunay, okay lang. Tungod kay residido siya, mula ako makahibalo, nagpakighambal siya sa akon ginikanan nga mga sawa na siya sa akon. Kundi pamalahihan kami dayon, nagistoryahanay ang mga ginikanan. Tita Regine, sadto 1960s, ang mga ginikanan sang babayi, nagapangayo balay. Ang balay nga ini tita, istara ninyo tapos kasal ninyo. April 28, 1968, ginkasal kami. Puwerte ka sadya, kay may phonograph, kaysang una, ang radyo mo lang agahuni sa balay mo, manggaranon ka na. Tapos kasal, panyaga, may alasalod. Ang nobya kag nobyo balatita, mabayle. Ginasibitan sang kwarta ang nobyo kag nobya. Padamo-damo, tita.
Magliga ng isa ka semana, nagsaylo kami sa among nga balay. Matawhay man ang among nga pag-upod, tungod mabuot kag mabakas man ang akon bana. Wala pa bisyo, tita. Nagligad ang mga tinuig, ginbugayan kami sa 5 ka anak, 3 lalaki, kag 2 ka babae. Napatapos namon sila nga wala asang kabudlay. Tungod babakas man ang ilang nga amay. Ako bilang asawa, wala man gaugtas Ang amon kwarta sa alasalod, amo ang amon nga ginkapital sa amon pangabuhi. Ang akon bana, nagaporsyento lang sa umasang manggaranon. Sang ulihi, tita, ginbaligya na sa amon. Sang ulihi, may nabakal naman kami sa pihak nga barangay. Malapit iya, tita, sa kalsada. Kayang amon daan nga balay gabok na. Ginpahimuan naman namon balay. Sandalag ko na ang mga bata. May mga pangabuhi na sila. Balik naman kami sa bagong kasal, tita. Duha lang kami bilin mo. Sa wala ako mapaabot, isa ka trahedya ang natabo. Nahulog, tita, ang akong bana sa atop sang amon payag sang humay. Samtang nga nagapanilig sang atop sang dahon sang mga kahoy. Nagliwas gid ang tulan niya sa balikawang niya. Gindala namon sa Dumangas Hospital, pero hindi masarangan. Gindala namon dira sa Iloilo. Tapos, ika-14 pa siya nga pila, nga ara sa pila, para nga maoperahan. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakapuli gid man siya. Pero tita, sa pag-x-ray sa iya, may nakita nga balatian sa iya pusod nga ginatawag aneurysm. Nagaangot kuno sa korazon. Gintagaan lang bulong kay hindi maoperahan. 80 years old na siya, tita. So, sa diri sa balay, nag-ayo na ang bali niya. Normal naman ang lakat. Wala man gabatsyag sang bukolya. Okay lang siya. Nagakadto pa siya sa uma. Tapos yung istorya kami, gahambal siya, nga total kuno nga, malam naman kita, gapalang gaanay man kita. December 27, 2024, napatay ang bana ko, tita, nga nagahakos sa akon. Sobra sang sakit kabuot ko, nga hasta subong, do hindi pa ako ka-recover. Tita, ang edad ko subong 80 years old. Ang akon bana, 81 years old. Tubtob na lang diri, tita. Madamo nga salamat sa pagbasa mo. Pasensya lang kay do medyo malawi gid ang akong sulat. Pasensya man sang akon agi, pasmado na, tita, ang kamot ko. So thank you, gid. Ang tagpadala, Inday Oming sang Bulilaw, Dumangas. And PS, ang handumanan nga ginbilin niya sa akon, 5 ka kabataan, 5 ka ektarya nga duta, tita Regine. Kag kundiin man siya subong, tita, nagapasalamat gid ako sa akon bana. Happy marriage, kid, ang amon. Thank you, Lord. Sa liwat, Inday Oming, sang Bulilaw, Dumangas. Una sa tanan kanami, no, sang mga ginpangbilin niya sa imo, aside sa 5 ka kabataan, 5 ka ektarya nga duta, ang inyo nga pag-upod bilang mag-asawa. You claimed it was a very happy marriage. And for that, masobra pa ina, no, sa super dako nga regalo nga imo nga mabaton. Hindi bala mahapos nga makakita ikaw sang partner nga totally palangga gid ninyo ang isa kag isa, kag makahambal ka mo, no, nga every minute of it gin-enjoy nyo gid ang inyo nga pag-upod, kag as years go by mas nagahugot kag mas nagadalom ang inyo nga relasyon bilang mag-asawa, ang inyo nga pagpalanggaanay mas nagainit. And be happy, no?
80 years old siya sang ginkuha sa imo. That means gintagaan din ka mo malawig ng mga tinuig para nga ma-enjoy nyo ang tagsa-tagsa. Kag it was a beautiful death. Nagahakos siya sa imo, sa nabugtuan siya sa iya nga ginhawa. So that means, no, at the last minute of his life, ginapakita iyagyapon sa imo kung ano niya ikaw kapalangga, kung ano kadalom ang inyo nga pag-upod bilang mag-asawa, kung ano ikaw ka very meaningful sa iya kabuhi, kung ano ka madalom nga meaning ang ginhatag mo man sa iya nga kabuhi. So, understandable, fresh pa ang tanan, last year lang siya, no, nga nadula, but with the beautiful memories you have of him and with the beautiful times that you have been together, that's enough reason para nga i-celebrate mo ang iya nga life nga gin-spend gid niya sa imo. So salamat gid sa pag-share mo diri oming sang Bulilaw, Dumangas. 41 minutos makalipas ang takda nga alas 2 sa aton nga pagpanambalik another story ang aton nga ikahatag sa inyo, and it would come from Lola G of Iloilo Province. Sa gihapon, ini ang kahapon lamang program with Tita Regine. Magabalik kita. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ari ang sulat ni Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Bayad-ayad gid nga hapon sa inyo tanan tita. Blessed afternoon to all KLP lovers and supporters around the world. Kumusta gid dyan? Day Lola A, Lola D, Lolo Abra, kay Inbi, student mom, Mia, Rico, senior citizen, kay Jesusa, kag sa tanan. Ay, kay Miss G, pagali tita. Sa tanan gid nga sharers ng KLP. Kabay nga ang tanan nga civil and religious groups nakaparticipate man bisan sa gamay, kag simple nga paagi ta sa tuigan nga tree planting. Makabulig lang sa pagpahagan-hagan sa global warming kag climate change, tita, no? How I wish mga KLP lovers and sharers may amumandaan nga advocacy, tita. Ako dya, gamay lang nga garden, tita, Mga kararuton, lemongrass, gamay nga saging, kag niyog, Sayang ang space, tita. Bisan ano lang, gatry man ka maghanan. Sa iban tita, lapad ila area, galabot sanda, tag 100 plus hectares. Amon gamay square meters lang,
160,000 square meters. Garing gin-share ron. So, maan, kung madangat ya, 40,000 square meters among tita, okay lang. Mayad gani, hindi budlay kay gamay ang talamnan. Basta importante, may income, kag makashare kahit papano, kang kung ano lang dyan nga harvest nga produkto, awat pa. Happy ka na, makabulig ka pa. Kundi, dula iban stress kung may dyan man di atita. Mahal nga ga-maintain ka figure tita ay mabayad pati mo sa fitness gym nga kamahal man pang millionaire lang tanara. Hehe. Akon, walking kag kun makapasyal sa mga paryente lapit sa dagat ti swimming man. Ti kayo tita ya di pamtaktak ang baby fats. Sa orihing tubo tita no, tani mangin mapisan man sanda sa anda uma for healthy and happy living. Kung love nila ang dogs kag kuting nanda, try mananda. I-love ang farming. Sige tita, thank you and more power and God bless Lola G of Iloilo Province. Mayad lang ni may malapad nga kaumhan. Ginamani-mani mo lang na ang 40 ka libo ka ektarya or ka square meters. Aha. Anyway, timayo man na, no? At least makapananum-nanom kada. Kung hindi gid man nga regular ang inang tree planting, bisan paano mga kararuton, di ba? Awat pa man na, makatrespasser. Ang sobra nga, hindi nyo na maubos, paligid nga mabaligya. Tapos, syempre, ang nami, kati, magamit nyo gid ang inyong duta, matil nyo gid ang land. So, maging very productive. Kag nami, gid na yan, no? Ngati, ginagamit yung kid, ang inyong nga kaumhan, so that, madamo man ang ihatag balik sa inyo. Tuod gid man na, kung mapisan ka lang, hindi ka gid magutman. So, salamat gid, may exercise ka na, kadamo pa no sa mga benefits nga mahatag sa imo. Thank you gid Lola G of Iloilo Province. Oras naton. It is now 2:47 in the afternoon. Kagdatsuhan ta na lang ni ang sulat ni Ningni sa Lambunaw pang Father's Day patani ini. Sige lang bisan tapos na ang bulan sa nga Hunyo, Father's Day or Father's Month. Sige lang share tani gihapon ang iya nga gina-share man diri sa aton. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa tanan nga staff, mga members sa sining istasyon, ilabi sa imo tita. Sa tanan nga mga fathers, happy Father's Day. Sige, abisan belated na lang no. Kag sa tanan nga mga classmates ko sa kahanginan, especially sa kanday Lola Amparing, kiday Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, kasi manwa ko. Ayaw, no? Pareho sa matagal Lambunaw. Huwag ka pasunod akong sulat. Ay, kung ano lang madumduman ko. Daad, may diary ako sa pa, no? Tulad, gina-wheelchair lang ako, tulad pa lang ako tandusan nga magsulat. Kay pungko lang ubra ko. Grabe tay nanay, kay ang 4, gananay, kagang 4, gamama. Insa nanay nga nagsulat ka. Promayad gidnay, hambal ka bata ko nga nurse nga ga-duty sa isa ka hospital sa Lambunaw kasi niya para ma-refresh utok mo, hindi ka magmalipaton. Tabuan gid nga dya sanda nga magulutod, magbayaw kay pagkahapon ma-flight na sanda nga gapamati sang imo pagbasa. Hope siling ko nga hindi lang ako maghibi samtang gina-interview mo ako, pero hibi sa kalipay nga buhi ako. Daad kada Sunday kag first Friday gasimba ako, pero halin sang pagkadisgrasya ko kaduha pa lang ako kasimba kay waay driver nga available. So sa DYFM na lang nga misa ako Domingo ako nagapamati kag nagpakadto ako sa pari dya sa balay sa paglaygay kon konfesar kay sang primero dawaay ako sa kaugalingon ko nga isip matyagan ko, tumabuang ako. Daw ginsulod ako ka nervyos,
hindi ako katulog maayo. Mayad na gawa tulad, kay bisantag 30 minutes, gapangihi every 30 minutes, gapangihi ako, waay na ako gapamukaw sa hinablos ko, nga nagaupod sa akon. Amuday nga duro mga bata ko, waay nabilin sa balay. May mga pangabuhi, kag mga obra. Mayad lang, ginsideran ako nga updan kay hinablos ko. Ana nga tatay, na stroke man, kag bana na. Kada adlaw, ginaulian pa, kag liguon si tatay na. Ang ana nga bana, bata nang dagaligo. Kay ang ana nga asawa ni tatay na, hindi kasarang kay bugat pabangunon. Hay nako, pero sige lang, pangamuyo lang kita. Nami man maglaygay amon pari para madula ang mga minus ko nga mga isip. So, gina-challenge na ako. Hasta lang anay doon. Some more on the next mail. Regards and God bless us all. Tanan kita, especially sa imo and to all my classmates on air. Madamo gid nga salamat sa mga muyo lang kita, mga classmates ko, sa mahal nga Diyos, hatagan kita sa maayo nga kahimtangan. Lovingly yours, Ningni, sang Lambuna. Well, Ningni, salamat gid. Kadamo-damo sa akon nga mga na-receive nga letters halin sa imo. Mayo gid, no? Mayad gid kay at least now siling mo subong pa, no? Kundi nga naka-wheelchair ikaw, dira ka pa nga nagsagad kag nangin inspirado nga magsulat. Sige, take your time para nga magsulat diri sa KLP. Pangbasahon lang naton ina, no? Pang-amat-amaton naton. 52 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pilakan mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malat na... Yesterday, nisugod kita ba sa sulat diri, no? Ni Aguila sa Sri Lanka, kung sa diin, she talked about pagdaliwan ni Ronel Brabanso, ang iyang pagkondol sa family sini. And also, gin-mention niya about ang Poson Poya, nga isa kuno ka yearly celebration sang Buddhists sang Sri Lanka. So, nag-celebrate, celebration na ni sa pag-abot sang Buddhismo sa Sri Lanka sa itong ika-3 nga siglo. So, ang festival, amo ni ang pinaka-importante nga puya or full moon holiday sang tuig. Kag ang ang ikaduhaman nga pinaka-importante nga Buddhist holiday sang tuig. So, first full moon in June. Because may mga kabataan siya, nag-eskwela, nag-ayo ang tag-iya sang school sang kung sa diin, nag-eskwela iya kabataan, nga siya kuno ang mag-prepare sang decoration sa stage para sa pag-celebrate sang Poson Poya sa school. Siya lang isa, wala sa nagabulig sa iya man po sa naghalin ang kwarta, kay according sa iya, wala man sa ginhatag sa iyang school nga budget. Bisan nga may ginamutan ng mga parents sa tag 1,000 rupee, pero wala man ini ginhatag sa iya. Kay naghuo siya, so ginpanindugan niya, kaginobra niya. Sa ato niya pagpadayon sang iya nga istorya. We still have 6 minutes left. Sige, kung na-studyin lang ha, ang ato niya malabutan diri. So, Tita Regine, walang may tumulong, walang coordination galing sa mga guro at may-ari ng eskwelahan. Basta ako nakatutok sa aking trabaho. Hindi mabilis ang aking mga galaw dahil sa aking kalagayan ngayon na patuloy na nagpapagamot sa orthopedic clinic ng Candy Hospital at may therapy na ako 3 times a month. Bukod sa every month na pa-check up, 5 klaseng gamot ang iniinom ko tuwing gabi.
Kung aga na gani tita, daw sa hubog ako nga nagaduling-duling kag paikis-ikis ang lakat. Makita gani ako sando ako kabata nga nagalakat nga gaikis-ikis, galungpat sila sa kama. Dayon ako alalayan. Kakadlaw lang ako tita. Ang akon partner amuyang makaluluoy kay tanan nga obra tita salo niya tanan tungod sa sitwasyon ko subong. Tapos dulong sa mga bata sa eskwelahan. Diretso bukas sa aming negosyo. Maswerte tita, hindi ako nakalupad pakadto sa Israel kag amuni ang sitwasyon ko subong. Tapos ang amon nga isa ka close nga friend naghugpa lang sa Israel kag nagumpisa ang gera. Katawganay kami, video call. So kaluluoy tita, gapanago sila, kag suportado man sang government sang Israel sila. Siling ko sa akon bana, my God is always good to me. Ti, ginakupan lang ako sang bana ko tita. Siling ko, oy nyugay ka gani hibi-hibi da ha, kaya ang hibi mo, amo na ang makapatay sa akon. Mayuhom na lang na siya tita. Ito ang panibagong pagsubok sa aking buhay, tita, at maaaring mahulog sa pagka-paralyze ang buong katawan ko kung hindi ito maagapan. Nahulog kasi ako noon sa niyog, noong 15 years old pa ako. High school life, talagang may kakulitan ako, tita, arisgada, madalas. Araw noon ng eleksyon, May 11, linggo, dumadaan ang mga nagsisimba patungo sa cathedral sa aming lugar. Araw-araw kasi nangunguha ako ng butong sa maliliit na puno ng niyog. Kay damo kami lubi tita, nga daw unano kanubo, tigi na panggabot ko lang na ang bunga kalubi. Sanggasaka ko sa taas nga lubi, gasinggit si Ninang, panaog, kay mataas inang ginasaka mo, siling ni Ninang ko. Kay man, kung makatindog lang ko, mahanusan tagidikaw sang baston ko. Kordapya, panaog. Tigaharak-hak lang ako sa mga oras na yon tita. Siling ko, abe tindog da Ninang be, kay mahanusan mo ako. Ay tita, gingabaan gid ako. Kay man, wala ako namati kay Ninang. Isang araw, naubusan ng butong ang mga maliliit na niyog. Sinubukan kong akyatin ang 12 feet na taas na niyog. Nang nasa taas na ako, tita, nilagay ko sa sanga ng niyog ang binangon. Nang humakbang ako pataas na, ay napuksi ang sanga. Tita, lumagapok gid Akala ni Gigi noon may nahulog ng isa ka bragubay nga lubi. Nang nakita ako ni Vinvin, 2 taon pa lang siya noon, biglang sumigaw at umiyak patakbo sa loob ng bahay. Sumisigaw, "Mama, mama, nini, lugbi." Ay, buti hindi ako nahimatay noon, tita. Habang kinikwento ko ito sa doktor, parehas kaming tumatawa. Natatawa siya Bakit daw ako umakyat sa niyog? Habang ako naman, tita, natatawa dahil relate ko ang aking kapilyahan. Pangalawang beses ng check-up ko nang nasa loob ako ng may bus na umakyat na nasa loob ako ng bus. May umakyat na ali at inalalayan ng kanyang kaibigan paakyat sa loob ng bus. Napansin ko, malaki ang sugat niya, parang nahiwa ng kutsilyo. Ang haba, tumutulo ang dugo na buo-buo na umiilig sa kaliwang bahagi ng kanyang paa. Bigla akong tumayo at dinukot ko ang panyo, kinagat ko ang dulo ng panyo at hinila upang madaling masira. Itinali ko sa sugat na umiilig ang dugo. Lumapit ang matanda, may bit-bit ding panyo na malaki kaysa panyo ko. Kaso nakatali na ang panyo ko sa paa ng ali. Nakita ko na may lumabas pa rin na dugo. Pinunit ko ulit ang natirang tela ng panyo at itinali para sa pangalawang pagkakataon. Dili lang yan guro, no? Alright. Supunanta. In some other days or maybe tomorrow, inisulat diri sa aton,
ni Aguila sang Sri Lanka. Sige lang, medyo malawig-lawig pero kaya. Balik-balikan to lang ini. For the meantime, sa inyong mga istorya man dira mga kabombo, pwede gid nga ma-email na ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Actors ng KLP, of course, magasunod na ang mga matahong nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Buwas, barikay kita. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.